Una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamanadiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita kag drama sang Bombo Radyo.
Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nagsiling si Chacha. Nga akong trabaho ko, hindi bugaw, kundi asher. Pero, hindi man malain ina ah. Nga akon lang ya, nga makabulig kuya kay kulapo mo. Para blabisan paano, makailis kami sang amon atop sa balay nga nagatulo na. Man, nang si kulapo nga daan, wala gid siya sang may ginahimo, kundi mag-analyze lang bilog nga adlaw. Wala. Pag-ulang ako magtindog diri sa bangga. Pero may lalaki nga nangaragapakadto diri ho. Uy, doon naka-spotting ini ho. Ay, ara na siya. Good afternoon. Good afternoon, man. Gusto mo ba lang nga mag-good time? Good time? Sa imo? Ay, hindi ah. Share lang ako ya. Pero kung gusto mo, dalun ko ikaw sa iya ah. Gusto mo? Ati, masakit doon lang ang ginapamangkot ya. Dire lang ako mahulat ah. Nagsiling si Chacha, nga hulaton ko lang siya dire, kay dire ihatag sa ako ng akon porsyento. Ako! Naglapaw ka damhag, haw? Ay, dali na. Saka na di sa kama ah. Kay basi daw sa namalhan ako nga paka. Hindi. Naglalapaw siya siguro sa sobrang nga dali ay. Aring mo porsyento siya ika, oh. Ay, wow! Kadako gali kaayo si ni Chacha. 5 kagatos. Kun amo, dako galing iya tip sa imo. Ano nga dako man? Ginkuha ko lang na yes kahita niya, no? Hindi ka lang magpalibog siya ika, ah. Kinbilinan ko man siya sang iya, inugpliti. O sige na, Chay. Sibat na, kay masibat man ako.
Baw budlay na. Basi bala kung maabtan kita. Kap, Oh, nga Samson. may makusar. Balik bayan. Ginbaldog siya kuno sang duha ka babae. Eh. Saan tao ngayon na? Ambot ka pa? Ari siya. Oy, sulod! Mayong adlaw, Kap. Sino nagbaldog sa imo? Isa ka babae nga maniwang. Sila niya, aser siya kuno. Dasun, gindala niya ako sa isa ka matahom nga babae. Kag nag-good time kami, Kap. Sang magbugto ako, wala nang babae. Kag wala naman ang akon kwarta. Ay yung sa gago kagali eh. Nga nagtulog ka? Ano habi kay kapoy gi ko, Kap? Man maayo maggaling ang babae nga to. Ate, ano na karon? Wala ka na kwarta? Malagay kay ginbili niyang imo nga brief kag sapatos. Wala ka di kilala? Mayara, Kap. Sino? Hinablos ko. Sino na siya? Si Kulapong yang ngalan, ay asawa si Ika. At yung ayo. Oy, Samson, itudlo gani sa yung balay ni Kulapo. Dali. Doon sa tampuhaw ka. Ay ambot nakabakal ako sang bugas kag sudan. Mamantika naman sini karong bakba na mo ni Kulapo mo. Hoy, Ika! Dali lang! Oh, si Uray man eh. Ang gagawin kuha mong akon pangabuhian, haw! Ano nga ginkuha man? Ay, siling ni Cha-Cha. Dako ang iya ginhatag nga porsyento sa imo. Ay, wala Ay, hindi na bala magbutig. Dako ang imo kuha bilang bugaw. Ay, hindi kuya bugaw, no? Share lang kuya. Ay, amo man na gyapon. Bawala gi ko yung maghuna-huna. Nga agawan mo ako sang trabaho. Ano? Ay, hindi balaya nga manuglibod kaya sang utan ang trabaho mo? Ay, front lang na iya. Ay, wala iya magsiling si Cha-Cha sa akon sang amo sina. Ate, wala kaso Basta sa madason. Hindi na pagliwata ha. Kay maputo gid ako sina. Kap, Ano na tagoy? basi kung magkadto diri si Barikoson kag magreklamo ha. Sang ano naman? Kabalo ka Kap na piang ang iya ido kag ginlampusan ko. Ma!
Ti Pio, gid mareklamo naman na siya. Te, ano karon ang gusto mo nga matabo iya tagoy? Hindi na siya pagsapakakap Siling nga ipatawag mo lang ako. Kag kung magpangayo siya isang danyos. Disponihil ang anay? Oo. Brum, brum. Bawa, nagadali gid ang pasahero ko nga ini ba? Brum. Kasi kagit pre. Blope lang kami Brum. Uy, daw tinapa man ha? Sira, kung magbusong kabi kag bayan ko ikaw, nanabaton mo? Ambot lang. Pero siguro, may man ko. Ay, salamat! May ihatag ako nga suki sa imo, Cha-Cha. Ay, hindi na. Bagit magbayad. Ay, hindi Kung maayo ang serbisyo mo, maayo man siya magbayad. Ati, okay Kadto ilang siya sa balay nga, number 915. Piho ka nga amo na nga numero, uray? Ay, anay ka. Basi nagsala ako. Buhatan na lang abi nga 615. Ang iya balay, lapit sa pusti. Uy, Cha-Cha. Hindi gid ako pagkalimti, ha? 20% ako dira, ha? Cha-Cha, madugay na kita nga magpartner sa negosyo nga ini. Mayo pa siguro. Mahimo na lang kita sang Red House. Pagkatapos, makuha kita sang madamo nga babae pareho sa imo. Kag ako ang operator, Cha-Cha. Kag ako daw motor. Nakumpisara ko si Ime. Ano ina, Filimon? Patri, nakita ko si Dasing na nagapaligo sa ila. Nagapanti lang. Permi na nagakatabo, Filimon? Oo, Patri. Kadalapay ko kapaligo siya. Kag ano ang nakita mo? Padre, kada ko kayo siyang iya. Habon. Agason, Padre. Kitaon gid nga maitom kayo siyang iya. Buling.
Filemon, kabastos sa imo nga bata. Gani magpangamuyo ka sang 5 ka maghimaya ka Maria, kag 7 ka amay namon. Pagka hinulsulan mo ang imo mga sala. Oh, Padre! Nano ka oras nagalabay dito? Kap, mareklamo ko. Ano naman ang ireklamo mo, Albina? Ginakutso-kutso ako ni Buklan sa bugos nga barangay Munay. Suno sa iya. Ako kuno, nakaagi na sa iya. Kag naghibalo ka naman, Kap, nga hindi na iya matuod. Wala siya mahuya magsiling sina. Nakaagi kuno ako sa iya mga kamot. Ay, Kap, bisan si Bukla na lang ang nag-iisahanon nga lalaki sa kalibutan, ay hindi kuya magbalikid sa iya. Amo na, Kap, nga maakusar ako sang slander of deeds. Sobra nang ginahimo ni Buklan sa akon, Kap. Ay, nag-ilusyon siya siguro, ay. Ako? Nakaagi sa iya kamot? Kadlaw lang ko. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, US. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay.
nga nangin saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, ginsugiran ako ni Belia nga nagabato ni siya sang babae nga border sa iya balay. Kag isa ka bes, may nakita siyang isa ka estudyante nga babae. Ginpalapitan niya ini, kag didto, nahibalaan niya nga nagaproblema ini sang iya inugbayad sa exam. Gintanyagan niya ini sang trabaho, kag nagpasugot man ini. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Okay na. 1,000 kontrata. Hagang balayran sa balay, iya na sang lalaki. Mangita pagid ako sa iban nga babae. Makabulig sila sa akon. Ayhan, may mga classmate pang babae nga to, ang nagakinahanglan sang kwarta, nga ibayad sa exam. Hambalon ko siya karon, pag abot niya sa balay. Oh, hello! Ari ka na gali? Magpungko ka. Ay, salamat. Nagahulat na sa imong partner mo. Ato siya sa ibabaw. Pagkado ka lang sa room 3, ha? Ayaw gali. Sino gali ngalan mo? Si Nympha, ma'am. Nympha, ginakulbaan ka bala? Kukwan? Oo. Oh, hindi ka magpakulba. Madali man lang ini eh. Mga 1 ka oras lang, pwede ka na nga makapauli. Ate, oo, ma'am. Ata, sige lakat na. Nagahulat siya sa room 3. Oo. Ato na siya. Kung may jutay nga oposisyon sa ibabaw, makabati ako. Pero kung wala, mas maayo. Buot silingon, nagahangpanay sila nga duha.
Oh, madulom na. Ayhan, mapaligad sang gabi diri si Ninfa. Tagsaaga na lang siya mapauli. Oh, ari nagali siya. Siya nagapanaogay na sa hagdanan. Ma'am, mapauli na ako. Amo gali. Kaganong masiling mo? Okay lang. Gentleman siya. Kag wala ako sa reklamo sa iya, ma'am. Good. Kagho gali. Basi kung may kilala ka nga nagakinahanglan man sang kwarta, pwede ka nga makapatigayon sa ila diri. Aba, oo. Patigayunon ko sila diri, ma'am. Ay, oo gali, ma'am. Di na nga akong bayad. Ari, 5,000. Ay, hala. Salamat gin, Ma'am Belia, ha? Wala sang anuman, Ate, sige. May mo ka na nga makapauli. Apang sa nasiling ko na, sikreto naton ini nga duha, ha? Okay, ma'am, Ate, sige, ma'am. Amo na ako. Ato na siya. Kagontento siya sa partner niya. Mapalaron gid si Adrian. Norma, may nakita naman ako nga babae, dira oh. Tatlugid ka bilog. Bag-o nga border, ina. Nagabato ni sa isang babae nga border, eh. Gani hindi ka magkatingala kung madamo ang babae, dira. Ay, maayo naman kun amo, eh. Kun amo sina, damo nagaling kwarta ni Ma'am Belia, eh. Siguro. Diri sa among barangay, madamo diri sa matahom nga babae. Kag pwede ko gid makwartahan. Apang hindi ko mahimo nga magkuha diri. Kibase bala kung mabooking ako. Kinahanglan, dito ako makuha sang babae sa malayo. Kag hindi makilala sa mga tao diri. Aha! Nakaibalo na ako. Sa ibang nga banwa, mapatindog ako sang branch. Transient border man gihapon for 1 day. Maayo ina, kay wala sang malain nga matabo. Buwas, mangita ako sang maayo nga lokal didto sa banwa. Nagplano si Belia nga mangita sa mga babae sa iban nga lugar. Kag nagplano pagit siya nga padugangan niya ang yabalay palaarkilahan. Sa pagpadayon ko pagid. Ang winning building nga ako naarkilahan. Paarkilahan ko ini sa isa ka adlaw. Isa ka lalaki, kag isa ka babayi. Kag may 5 ka kwarto ang building ini. Wanted transient border. 500 daily only. Na. Amo na. Amo nang ibutang ko. Madamo sa mapaligad sa gabi diri. O kon isa ka adlaw. Kagang batunon ko diri. Hindi mga estudyante. Kundi mga may edad nga lalaki kag babae. Nan. Amoy nang akon mangin customer sa banwa nga ini.
isa kagwapong lalaki. Siya nga akong unang customer diri. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Magpungko ka. Thanks. Anong maalagad ko sa imo, sir? My name is Percy, pero subuang Pearly na. Amo gali? Ma'am, pwede ba ako makaarkila sang room diri for 2 days? Ay, hasta lang sa isa kaadlaw ang akon kontrata diri. Buhata nga duwa, ma'am. Kay dublihon ko man niya ang renta ko. Okay. Mapasagot ako. Bangod, ikaw ang una kong customer eh. 2 kaadlaw, 2,000. Times 2 Gani, 2,000. Okay, ma'am. Kagpila ang partner mo nga dalon diri? 2 man kabilog? Of course. Babayi kung lalaki. Ay, girl ako. Ganing akong dalon, boy. Kano sa gabi dalon ko sila diri, ma'am ha? Okay? Okay. Apang kinahanglan ko ang down. Ay, no problem. Ari, 4,000 ini. Kag may dugang pa ina, kuan ma-enjoy ako sa imo accommodation. Okay. Mahulat ako karon sa gabi. Deal. Anong oras ka mo maabot? Pagdulom, maabot na kami. Okay, ma'am? Bye. Bye. Ato na siya. To sa maayo ini. Pananaw ko, to sa makahakbot ako diri. Mahulat ako hasta nga magdulom. Madulong na. Last 6 na sang gabi. Pero wala pa sila. Ara. May nagdulog na taxi. Kag wala nagasiga ang suga. Ato. Nagpanawag ang lalaki. Kagang isa sa ila si Pearly. May ginapasaan sila nga sako? Ano yan ang unod sang sako nga ina, ha? Hi, ari na kami. Ay, anong dala ninyo nga ina? Dalo na naman ini sa ibabaw, ma'am, ha? Kay mabugat. Dali na, Dri, dali. Ato na sila. Nagasaka sila sa hagdanan. Pakadto sila sa kwarto nila. Pearly? Anong unod sa sako nga ina? Andre, buksin ang sako da siga. Okay. Bebe. Nan, aran na. Nahubad ko ng higot sa sako. Abi, hindi. Mga tao man na. 2 kabilog. Kagrogi pa. Uy, ginalo niyo sila, ha? Ginlipong lang. Ano ka? To sa mga Koreano man na? Ay, wala ka magsala, madam. Mga Koreano, gid. 2 kabilog. Uy, anho ninyo sila? Iparansom. Ano? May, nagbuang ka na bala? Ang akong boarding house, hindi para buhatan sa isa ka krimen. Ang bot ko silingon, hindi nga kidnapon ninyo sila. Kag diri nyo taguon? Hindi ba himo ina? Paano kung hindi siya maransom dayon? Hindi ka magpalibog, madam. Maransom na sila dayon sa sulod sang 2 kaadlaw. Kung ginkidnap ninyo sila, madugayan pa na, kay dama pa na itsi-buritsi.
Kag hindi ako maluyag nga madalahig diri. Hindi ka madalahig, madam. Hindi. Apang kung magpakatig akagid, madalahig kagid, bangon nga pagwaon ko nga isa ka sa partner ko. Ano? Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sa Radyo Bacolod. #1 Fast Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre.
kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, desperado na gid ako nga mahibal-an kun ano ang paborito nga pagkaon ni Redmark. Tungod gusto ko gid nga ako ang magdaog. Gani bisan si Stallone, ginpamangkot ko na. Kaginhambalan niya ako nga si Lorenzo ang dapat ko nga pamangkoton sa pagpadayon ko. Basi kung suplado na si Lorenzo Stallone? Itaya mo permi ang imong legs Hindi na siya magsinuplado dayon mo. Ato sa subong sa barbero. Dito sa may barberya ni Pancho. Hingabuti to siya, samtang wala pa siya makahalin. Oh, matuod ka Stallone? Ano ya tsura man? Bistiso na dagway. Tapos nakabayo na sa pula. Lakat na, para nga mabtan mo siya. Ati, sige Salamat gid Stallone Welcome. Ay, husto gid si Stallone. Ang dapat nga makahibalo kung ano ang pagkaon nga paborito ni Redmark, amo ang iya abyan. Nakahibalo ako nga may abyan na siya. Apang wala man inigapakita kung magpangaluyag ako kay Redmark. Pero makita ko pirmi ang iya likod. Ay, dasigon ko pagid ang paglakat Basi bala kung hindi ko na siya maabtan. Nan, ari na ako. Amo ining barbershop ni Pancho. Abe, malingling ako sa sulod. Uy, hala. Ato. Amo na siya ang mistiso nga lalaki. Kag nakapulas ang t-shirt. Ginasiba ni Choy Pancho ang iya tingkoy. Masulod ko Man, kundi nagbalikid sila tanan. Pati ang amigo ni Redmark. Ay hala, gwapo pa siya sa kay Redmark ko. Kataas ang iya ilong, kagkapulas ang iya lips. Ay hala, mas pula pang iya bibig sa akon kung wala ako sang lipstick. Ay, may kinahanglan ka bala, Pearl? Kakakwan. Siya ang kinahanglan ko, Choy Panso. Ba? Sa akon? Oo. Hindi bala? Abyan ka ni Redmark, no? Kag sa ila ka nagadayon? Nakaibalaw na ako sa tuyo mo. Mapatigayon ka, hindi bala?
May ipamangkot lang ako kuntani sa imo, Ano ba na? Kan, nagahimo ako sang statistic. Parte sa ano? Parte sa pagkaon nga paborito ni Redmark. Nakaibalo na ako sina. Choy Panso? Kanami ka rin mag-star sa inyo, no? Kanami magpangaluyag ang mga babae diri. Hindi man gani ako makahang up sa mga babae, subong. Sila nang nagapangaluyag sa mga lalaki. Wala na mahuya. May pansitan dito sa kanto. Hulata ako dito. Tapuson ko na lang pagpagunting kay Choy Pancho. Sige librehon ka ikaw sang panset. Choy Panso, amo na ako Ari na. Naka-order na ako. 2 ka bihon gisado, kag 2 ka soft drinks. Ay, okay na niya. Uy, hala. Ara na siya, ho. Ang amigo ni Redmark. Ari na ako. Ay, ugly. Ako si Lorenzo. Renz na lang. Ako naman si Pearl, makaon na kita? Sure. Sige na. Magpungko ka na. Thank you. Hindi ka suplado? Nga nakasiling ka nga suplado ako. Wala ka binagagwa kung nato kami dito. Kag nagapangaluyag kay Redmark. Hindi lang ako maluyag nga may istorbo. Tama ka seryoso sang inyong ginabuhat nga pagpangaluyag sa amigo ko Wala bala makasugid si Redmark sa imo? Kung sinong napilian niya sa amon? Imposible naman nga wala gid siya sang napilian sa amon bisan isa. Ginasikrito niya inasahakon. Ano ba lang favorite food niya? Sugere man ako ay, pero nga hindi na bala ako mabudlayan now. Nagadinaya ka. Please. Hindi mo ako madala sa bihon gisado, no? Ay, Pero nakaibalo ka ba lang nga may kanawong ka? Si Paris Hilton? Siniling mo Kanamit sang bihon gisado nga ini Pero hindi ko makabala ka. Buligan ko ikaw. Matuod? Salamat naman kun amo Wala pa ako makatapos. Buligan ko ikaw kung buligan mo man ako. May problema ako Problema? Ano kaya ang problema, Siniman? Hindi man siguro ini manghulam sang kwarta. Kito, damo man siya gatong. Sang makita ko ikaw kayo nasa barbershop, nagsulod sa pinsar ko nga ikaw ang makabulig sa akon. Ano ba lang problema mo, haw? Kinanglan kong girlfriend. Ha? Okay. Madamo ako sang kilala. Ipakilala ko ikaw sa ila. Ikaw ang gusto ko nga mangin girlfriend. Ano? Buang kaguro ay. Dira ka na gani. Wait. Hindi ako paglayasi. May kabangdanan ko nga ang ginabuhat ko ini. Sige. Pero kaayuha ang pagpaathag, ha? Kay base kung mapati pa ako. Sang nagpasugot si Lorenzo nga makigsugilanon sa akon, nalipay gid ako. Apang natulupangdan ko,
nga mas gwapo pagid siya gali kung lapit. Kag daw sa ginakilig ako. Apang nasyak gid ako sang naghambal siya nga buligan ko siya sang iya problema sa pagpadayon ko. Abi mo, Per, manug-abot ang ako namay, kag ang iya ihada nga si Risa. Gusto sa ako namay, nga ipakasal ko si Risa. Bisan pa nga nagapamatok ako. Amoy ng rason kung nga ang nag-upod ako diri sa pagbakasyon kay Ridmar. Tungod luyag ko nga maglikaw sa iya. Apang nagaproblema gihapon ako. Plano ko nga papatihon ko nga ako namay nga may kahagugman ako. Kag hindi na ako pwede nga magpakasal kay Risa. Kay balo ako nga hindi na magpamilit sa akon si Papa. Kung makita niya nga may kahagugman na matuod ako. Bilang pamatuod, amoy na nga kinahanglan ko ikaw. Ikaw ang mapakuno-kuno nga GF ko. Ako? Ako? Oh. Sa ano ako makahibalo nga matuod ang ginasiling mo? Nga, daw manugbaldog lang dagway ko? Oo. Pero, seryoso ako. Ipakilala ko lang ikaw kay Papa nga girlfriend ko. Kinahanglan lang nga makumbinser ko siya nga in love kita sa isa kag isa. Pagkatapos, amo naman ang hambalantang problema mo. O nga nakasiguro ka na bala nga ako ang makabulig sa imo? Oh, bangod nakita ko nga smart ka. Kag wala ka nagahuya-huya. Apang duha lang kasi mana nga plaso ang ginhatag ni Redmart sa amon. Agud nga pakto ng paborito niya nga pagkaon. Okay lang, ina. Buwas maabot na ako namay. Matinira lang sila siguro sang isa kadlaw. Pagkatapos, tapos na nga atong drama. Kag ikaw ang magadaog sa kasing-kasing ni Redmart. Patigayunan mo ako sa iya? Oh. Mabaskog ako sa akong amigo eh. Ati okay Cool! Yes! Nakaibalo ko nga hindi ka magbalibad sa akon. Pearl, salamat gid. Thank you. May paglaom na gid nga ako ang mapilian ni Redmark. Si Renzo, siya ang mapatigayon sa akon. Kagbuas, para nga madamo ako sung mahibalan sa kabuhi niya, makita ay kami sa may suba. Ay, matahom dito, kag wala sang tawo. Kaghambala namo ng amon plano nga drama, nga amo ang amon pagwaon sa atubang sang iya amay, kag sa babae nga ina. Ay! Makibot gid sining akon mga ribal mo nga ako ang mapilian ni Redmark. Kag husto gid si Lorenzo. Nagadinaya kuno ako. Apang amo lang inang paagi no. Para nga ako ang pilion ni Redmark. May handom siya nga daan nga mag-alkalde diri. Kag ako ang iya mangin first lady sa pila ka adlaw. Din ko ibutay ng cooler nga nasudlan sa aton soft drink. Ay, itong-tong lang sa dako nga bato. Sige. Ora na.
Wow! Katahom sang lugar nga ini, no? Oo. Kag madamo diri sang turista nga nagakadto. Nanamian ako mag-star dire. May ginabaligya diri nga house and lot, ah? Amo bala? Sige. Pamangkuta kon pila. Dason pay balon mo ako kun pila, ha? Ay, oo, gali. May dala ako nga dulce diri. Amon ini product. Kagluyag ko nga tilawan mo ini, oh. Aryo. Aryo. Tilawi ang dulce nga sambag nga ini. Be. Te, ano-ano man lang ang dulce nga naghalin sa Thailand man. Kanamit matuod. Matamis nga maslom. Manamit matuod. Pwede mo ina nga ma-export. Handom ko man ina, ah. Ugaling, wala ko sang kapital. Hindi maluyag si Lola nga iprenda ang dutay. Kung ikaw ang sabton ni Redmark, matuman mong mga handom mo nga ina. Inagid man ang handom ko sa kabuhi. Gusto ko nga mag-uswag ang amon negosyo. Nagapati ako sa amon product. Ang resipe nga sambag nga dulce, naghalin pa sa akon lula sa tuhod. Kag nakasigurado ako, nga kung mapanami ko pagid ang packaging, mapasulod ko na ini sa supermarket. Nakahibalo ako, nga kalaway paminsaron nga ginapangaluyagan ko si Redmark, bangod lang sa iya kwarta. Pero kung swertehon ako, ang puhunan nga ihatag niya sa akon, dublihon ko ang pagbayad sa iya. Ibalik ko sa iya sang triple ang kwarta. Kag sa sina, hindi man kuya magwa nga daw sa mukhang pera. Siguro nakaibalo ka naman sa hurubaton. Nga the end does not justify the means. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabay
labhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan. Habang Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 58 minutos sa rakaligad sa tak ng alas 5 sa hapon, maing hapon, o kan alas 4 sa hapon. Maing hapon, mga kabombo, Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, Kabilog, Western Visayas, nakapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sa Miyerkules, Nobyembre 9, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin 46 dias na lang, Pasko na. Kagaro mga kabombolito na kita sa ato sa ring mga headlines. Mga operator kag drivers ang traditional jeepney nga nakipagdialogo sa opisyalis ng syudad. Kag LTO kahapon dismayado sa resulta sa pag-istoryahanay. Kadamuan nga operators ang traditional jeepney sa Bacolod hindi magsulod sa kooperatiba agud maka-operate sa modernized jeepney. Chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod nagapati nga masolusyonan ang ginahiyamo sa traditional jeepney operators kag drivers. Land Transportation Office nagapandam sa mga nagabiyahe sa traditional jeepneys nga may violations. Grupo sang mga mamumugo naglaom nga mabuligan sang city government ang mga pasahero nga nagakalat stranded bagod jutay ang nagabiyahe nga PUJ. 60 ka e-bike kag tricycle nga nagabiyahe sa major thoroughfares sang syudad ginpang dakop. Bitaw may pahanumdom. Kag karon mga kabombo, lito na kita sa detalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, ginpahayag sa presidente sang sentrong samahan ng super operators sang Negros Galunsay dismayado ang mga operators sa drivers sa nanging resulta sang meeting nila kahapon sa Bacolod City Government Center Grounds. Madumduman nga kahapon masobra sa 700 ka operators kag drivers sa Federation of Bacolod City Drivers Confibacta Association, sentrong samahan ng mga super operators sa Negros o Conestone kag United Drivers Operators Center kon Ondok nagtipon sa Bacolod City Government Center Grounds. Agud nga pahayag ang ilang mga problema angot sa ginapatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang operators kag drivers ang ginatubang ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, Bacolod City Land Transportation Office Head Renato Novero, Bacolod Traffic Authority Office Head Police Major Junji Lima, Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, agot yung pamatian ang luyag ay palabot sa mga drivers kag operators. Nagsulat ang operators kag drivers sa syudad nga buligan sila nga mapasugtan sila nga makabiyahe samtang nagaproseso para sa renewal. Dito nakasugtan nga sila ang panugutan nga magbiyahe liwata kag wala na sa nga magdako pa sa ila apisar nga kulang ila nga mapapilis sa sulod lamang sa 2 ka semana samtang sila ang nagaproseso pa sa mapapilis kag nagapangita sa pamaagi agod nga makasulod sa kooperatiba. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Albert Villanueva, may bulan nabang nila ang solusyon sa ilang kinayamo kung makatubang na sila kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Gipahigman sa nga ang ginaayo lamang nila sa karon nga pasugtan sila nga magbiyahe kag pasugtan sila nga mag-renew. Suno pa diri kon dulaon ang mga traditional jeepneys ano ang bulosang gobyerno nga ila pangalaw kon pala nga buhian. Gipahigman sang chairman sang Stone nga kon tanang gobyerno magatagban sa ang
palangubian sa maapektado nga drivers ka operators sang modernization program. Actually, Bumbo Arlie, no, ang kung resulta, kung ano ang resulta ng kapon, ang tanan dismayado, no, ang transport sector dismayado sa daging hatag nila nga solusyon di sang pagbiyahe sang mga traditional jeepney, no. So, window, for example, laging tagaan nila dulce, para at least sa hipos na mas kadali. Ang kabay sa pagpayag ni Albert Villanueva, ang chairman sang sentrong samahan ng Super at Operators Negros. Samtang nagpanindugan ng chairman sang sentrong samahan ng Super at Operators ng Negros nga hindi ang mga ini magsulod sa kooperatiba santo sa ginapakomply sa ila sang syudad sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag Land Transportation Office. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Albert Villanueva, hindi sila magsulod sa kooperatiba bangod kung mahatag na nila sa kooperatiba ang ilang prangkisa kag sa tion nga makonsolidate na ini pagbalik hindi na sila nga hindi na sila nga prangkisa hindi na sa ila pangalan kundi iyan nasang kooperatiba. Nagpanindugan man ini nga tuman kamahal para sa ila ang 2.9 million pesos nga unit sa modernized jeepney. Sunod diri sa baylo nga magbakal sa mahal nga unit sa modernized jeepney, mahimo Manila marihab ang ilang mga salakyan kag islan ang makina nga Euro 4 compliant. Ginpahayag man sini nga wala man ang iban nga drivers sa traditional nga jeep nga magsaylo sa modernized, bangod naga-require ang mga inisang 14 tubtob 16 ka oras nga pagbiyahe sa kada adlaw, kag kinsinal pa ang swelduhan. Nagalao man ini nga makahimo ang syudad sa nagakaigo nga solusyon sa ila ginahangyo nga panugutan nga mag-renew sang ila prangkisa agud nga mga legal sa pagbiyahe sa syudad. Wala man na sa nag-iya ng mga operator tungod ara na sa puop sa korporasyon. Okay. Hatag mong imong palangabuyan kung ang imong franchise sa puop o sa korporasyon. Lalo nila sa LCPRB, pakonsolidate, sagwa na sa papilis, hindi na naimong ngalan. Ilan na nangalan. Okay. Wala ka na da. Ulat ka na lang. Tutuig o kung saan sila magpamintar ng mga hatag dibidindo. No? O kung korporasyon, may dibidindo ang korporasyon. Okay, negosyo na yan. Kung puop, buro, kasi po, inyo na tanan. So kung korporasyon, nagsanday ka na yung tagaan mo kapital, ang imong mga franchise, sinatag mo sa korporasyon para ikapital nila. Nabatian si Albert Villanueva, ang chairman sang sentrong samahan ng Super at Operators ng Negros. Nagapati ang chairman sang Committee on Transportation sa saunang panglungsod sa syudad sa Bacolod nga ang mga problema ang mahimo mesurihan kag mahimuan sang solusyon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Councilor Al Victor Espino, makatatlo na kabeses nga nagayo ang alkalde sang syudad sa Bacolod sa LTO o LTFRB Center Office nga matagan sa Provisional Authority ang mga nagabiyahe sang traditional jeepney sa syudad sa sulod sa 2 ka semana. Sa Roca Espino, parehayon man ang pagpag-angot sini sa mga drivers kag operators sang traditional kasubugman sa modernized jeepney bangod nakahibalo ini nga madamo ang maapektuhan sa modernization program. Sunod din nalantaw man sini pinaagi sa programa sa Bombo Radyo Bacolod ang pag-meeting kahapon sa Vice Alcalde sa syudad sa Bacolod kahapon sa ang LTFRB, LTO kag City Administrator sang syudad kung sarin nakita siringi ang paghimo sang solusyon sa mga ginaparangat sa apektado nga operators kag drivers hindi pa alam kundi dapat maistoryahan sa maayo agod nga makahimo sa nagkakaigo nga solusyon. Ipagman sa ring pungkuan pa nila kaupo nagiban nga mga opisyales sang syudad kag mga apektado nga operators kag drivers agod nga lantawon kag maparangat ang mga problema agod makahimo sang win-win solusyon kag wala sang magutban samtang ginapatuman ang programa. Ginalantaw sa ring solusyon ang pagbulig sa mga traditional jeepneys nga ma-absorb sang mga kooperatiba sa modernized jeepney kag ini ang makita nila nga solusyon nga long lasting. Sa Roca Espino, masolusyonan man ang mga problema kag nakabalo nga masakit kag budlay tunlon ang solusyon apang kinahanglan batunon kag mag-adapt. Traditional jeepney or ang ginatawag nato nga unconsolidated. Makuha ko ang sentimento sang duwa ka grupo. So ang ako na lang nga obrahon gina-update ko man si Mayor Albi, and I think that is where we will strike our balance. Okay. At the end of the day, Bumbudan, mabudlay ni siya nga solusyon, kung isa mabudlay man batunon nga solusyon, but there are solutions. Ang kabahin sa pagpayag ni Councilor Al Victor Espino, ang chairman sa Committee on Transportation sang Sangguniang Panglungsod sa syudad sang Bacolod. Nagpaandam ang pinuno sa Land Transportation Office sa syudad sang Bacolod nga maghalong ang mga unconsolidated nga traditional jeepneys nga nagabiyahe apisar nga ginuntat ang ilang pagpanakop bangod mahimo ang mga ini sa gihapon dakpon sa lain nga bayulasyon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Renato Novero, kaupod nila kahapon nga nagmeeting sa mga apektado nga drivers kag operators sang traditional jeepney
Jeepneys ng Bacolod City Vice Mayor Alcide Familyaran, Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghar III, Bacolod Traffic Authority Office Head Police Major Junji Liba, kag Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, agud pamatian ang luyag ay palabot sa mga ini. Suno ka Nuvero nakasugtan kahapon sa ila pag hinunanon nga indi anay magpanakop ang LTO sa sulod sang 2 ka semana, apang dapat nga magkuha ang mga inisang undertakings nga magaupod ang mga ini sa mga kooperatiba sa mga consolidated nga drivers kag operators para sa modernization program. Nalakip man sa nakasugtan ang pagbulig sa mga inisang syudad nga makapamiyembro sa mga kooperatiba sa modernized jeepneys. Nagpanindugan man si Nuvero nga may mga individual man nga driver kasubong man operator nga nagpamiyembro na sa kooperatiba gani nagapati man ini nga mahimo sa nga unconsolidated traditional jeepney operators kag drivers. Ginathag man sini nga sa modernization program sang LTFRB, hindi na mahimo nga mag-renew sang individual franchise bangod ang ginatagan sa karon sang prangkisa ang mga kooperatiba kag ang traditional jeepneys ang kinahanglan nga maislan sang modernized unit. Wala man sang LTO ginpasalig ang mga nagabiyahe sa traditional jeepneys nga hindi ang mga ini pagdakpon bangod ginahanglan sang mga ini sa gihapon nga maghalong kag mahimo gihapon ang mga ini nga madakop kag ma-impound bangod sa iban nga bayulasyon. Correct na ito. Tati, okay man, understandable magilugyaw sila kahit makapalagyo gawa sa 120 million multa nga in 2 weeks time mo. Tulad sa 2 ka semana balik. Pero pwede so yung sa saling standing sa LTO official partida nga di po exempted sa ibang violation. No, abang-abla, bumudan ko roon na kasi madakpan mo sa ibang violation. Kaya ka mga parisyo, 12 million Japon, impound Japon. Nabatian si Renato Nuvero ang pinuno sang Land Transportation Office sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag sang Secretary General sang General Alliance of Workers Association o Kongawa nga dapat nga mayara sang ginhimo nga tikang ang syudad sa Bacolod sa maapektado sa pagunta sa biyahe sa mga traditional jeepneys. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Winnie Sancho sa diin ginpahayag sini nga sa diin ang elected ka appointed officials sang syudad sang Bacolod nga dapat sila maghimo sang mga tikang agod nga mabuligan ang mga stranded nga mapasayro kag kadamaan diri ang mga mumugon kung sariin nagakapektuhan man ang ilang production ka operation sa mga ginatrabuhan bangod sa kabudayan bangod wala sang salakyan. Suno kay Sancho, paano na ang mga nag-eskwela nga mga estudyante nga wala sang sakya padulong sa eskwelahan bangod jutay lang ang mga unit sa modernized jeepney nga nagabiyahe sa syudad sa Bacolod. So dali kung tani gin-assess sang syudad ang sitwasyon sang riding public kag nagpadala kung tani sang temporaryo nga masakyan ang syudad kag sang libre nga sakay para sa maapektado. Gipayagban sari nga maayo lang man ang mga politiko sa tion sa nagahilapit ang eleksyon apang kung kinahanglan na sa mga pumulo hindi na ini makita kag mabatian. Suno kay Sancho, dapat unahon sa mga opisyalis kung ano ang makapaayo sa mga pumuluyo. Nanti manami lang ni mga politiko kung luway pa eleksyon. Lang kapagkita sa aton mo. So kung madara na ganit tapos na eleksyon kung nakaplastar na sila, kita ang kapangita sila, hindi tapos na makita. Hindi na mamangkot ko tani nang nakakonvene na ang kwanaw, ang Committee on Public Utilities. Di na nga aton mga konsyalis, mga public servant, bumbo, erlen, para tani ma-address ng problema subong. Ang kabayan sa pagpahig ni Mr. Winnie Sancho, Secretary General sa Alliance of Workers Association o Kongawa. Nagdangat sa 60 ka mga tricycle kag e-bike ang natigayon nga ma-impound sang Bacolod Traffic Authority Office matapos nga magpatigayon sang operasyon ng mga ini bangod sa pagbiyahe sa city, provincial kag national roads sang Lunes. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Junji Liba, pinuno sang bitaw ang mga nagaladakpan matapos nga nagbiyahe sa city kag national roads kasunod sang pag-untat sang biyahe sang traditional jeepney sang Lunes. Suno kay Liba, may mga barangay sa syudad sang Bacolod nga nagapahanugot sa mga tricycle kag e-bike nga magbiyahe apang kutob lamang sa barangay roads. Sunod diri kun maglapaw na ang mga ini sa city kag provincial roads, ginadakop na ang mga ini. Bangod wala sa mga papeles nga napakita ang mga tricycle kag e-bike, gani gina-impound ang mga units sa mga ini kung sa diin mahimo nila magawad sa 200 pesos nga multa. Samtang ang mga tricycle nga nagkaladakpan nga nagabiyahe sa indi na nila mga ruta. Mayara naman sa mga tricycle nga wala nagkaladakpan bangod nagpalagyo kag nagsulod man sa dalan nga ginapanugutan nga sila magbiyahe. Nagpadugyan man si Liba sa mga tricycle kag e-bike driver nga magsunod sa mga pagsulundan agud hindi madakpan kag hindi magbayad sang multa o kon ma-impound ang ginabiyahe nga units. So kita
operate sa downtown area, kasi sa downtown area daw dito ang wala sa salakyan. Amo to nga damo tingwa o nag-try sila nga magsulod dito sa ato sa area. Despite nga wala sila allowed, no? Kasi nang wala pasahero para idulong mo to sa somewhere sa mga downtown area. So mo to nga una dito. So may mga pila daw damo na friendly sa downtown area. Then balot mga Estefania, mga mga barangay na nga sa Agua dito. Nabatian si Police Major Junji Liba ang pinuno sang bitaw. Ginpangunahan sa Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental ang pag-consolidate sa mga drug watchlist kag drug facilities sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Jixi Vixi Escropulo, Investigator 3 sang PDEA Negros Occidental, kaupod ang City Drug Abuse Council kay Bacolod City Police Office ang nagpadagan sang pag-consolidate sa mga drug facilities sa siyudad sang Bacolod. Sa kay Escropulo, ang pag-consolidate ang gipadagan sa Balay Silangan sa Barangay Singkang Airport. Sunod ri pulo ka police station sa siyudad ang nakipagbahin sa consolidation kung sa diin gin-consolidate sa mga ini ang local, regional kag national drugs watchlist. Gin cross-match sa karon sang PDEA ang ilang listahan sa mga drugs watchlist sa listahan sa BCPO kag Barangay Bangod Mayra sa iban nga nakaladak pa na wala pa ma-update sa listahan sa PDEA. Sa kay Escropulo, ginaplastar pa sa karon sa PDEA, BCPO kag kadak ang listahan agud nga kung mayara sang may mag-apply sa deliberasyon mahapos na sa nasambit nga ahensya ag mag-accommodate. We've made it na per barangay talaga yung ma'am. Go one-on-one kami, for example, if this person is nandyan sa listahan ni PNP, nandyan sa listahan ni barangay. So kung sino yung mga wala, because hindi naman talaga perfect yung data natin, records natin. So merong mga personalities that does not exist or hindi na-update ang remarks dito sa aming mga listahan. Ganon din kay PNP. So we consolidate. Si PDEA kon Investigator 3 nga si Jixi Vixi Escropulo. Kag sa katapusan nga balita nagnegatibo sa paraffin test ang pulis nga ginaligar nga aksidente nga natiruhan ng kaugalingon sa Purok Punay, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod sa Oktubre 30. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7, negatibo sa paraffin test si Patrolman Valian Singh sa paraffin test. Suno kay Bonilla ang mga armas luthang, ang serviceable kag functional, ang gingamit kag nagapakita lang nga aksidente ang natabo. Suno sa Station Commander, may mga eksperto sa armas nga nagpahayag nga ang armas luthang kaangay sang caliber 45 nga kun mahulog kag loaded mahimo ini nga maglupok, gani mahimo nga ini ang natabo sa biktima kung sa diin sang nahulog ini kag nag-igo ini sa iya sag-ang o kondyo. Suno kay Bonilla, nagnegatibo sa paraffin test si Lansing kag mahimo nga wala ini nakatandog direkta sa iya armas antes sa tion sang insidente. Ginpahayag man sila nga ang powder gun ang nagapabilin sa lawas sang isa ka tawo kag hindi na madasig makuha bisan magpaligo pa ini. Ginahulat pa sa karon sa mga kapulisan kag pamilya ang resulta sang autopsy result. Ginaathag man ni Bonilla nga wala sang foul play sa natabo kag ginkumpirmar man sini nga ginatinluan sang biktima ang armas bangod sa mga nakita nga mga gamit sa pagpaninlo sa nga nagpatigayon ang mga ini sang investigasyon. Nakuha na nato ng resulta sa ballistic examination nila kag ang iyang parapin. So far, ining biktima nga si Patrolman Val is negative sa iyang parapin na test examination. But then, positibo ni siya kag serviceable and functional ang armas nga nagwa. So, butsilingon sini, makakonklud kita nga basi yung insidente nga natabo is aksidente. Nabatian si Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Mga kabombo, antes pa man kita magtako pato na panabalikan ang mga headlines. Mga operator kag drivers ang traditional jeepney nga nakipagdialogo sa mga opisyales sa siyudad kay LTO kahapon dismayado sa resulta sa istoryahanay. Kadamuan nga operators sa traditional jeepney sa Bacolod hindi magsulod sa kooperatiba agud maka-operate sa modernized jeepney. Chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod sa Bacolod nagapatig nga masolusyonan ang ginayamo sang traditional
local jeepney operators sa kag drivers. Land Transportation Office nagapaandam sa mga nagabiyahe sa traditional jeepneys nga may violations. Grupo sang mga mamumugo nagalaom nga mabuligan sang city government ang mapasero nga nagkala-stranded bangod jutay ang nagabiyahe nga PUJ. 60 ka e-bike kag tricycle nga nagabiyahe sa major thoroughfares sang syudad ginpang dako. Bitaw may pahanumdom. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may 46 dias na lang nabilin na Pasko na. Kag kami ang inyong mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa iyo po na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Standby na sa Bombo Report sa afternoon edition. Opo sa kay Bombo Dennis Rubica. Sa ato sa ring Bombo News Analysis, nga ginbasa ni Bombo Daniel Acciones, may tigulo Plaso. Mga tsuper kag operator sa Bacolod City Government Center nagpadulong. Agud nga ang alkalde hingyoon nga sila nga tagan sang duga nga tinion antes ipatuman ang modernisasyon. Duha ka semana ang ginatag sila nga plaso. Pwede makabiyahe apang dapat ang undertaking permado. Nga sila sa kooperatiba magaparehistro agud maka-avail sa jeepney nga moderno. Ginakabig nila nga kadalagan ang paghatag sa ila sang ligwa nga makabiyahe sa dalan. Apang wala nila mapinsaran nga initanan ang temporaryo lamang. Bangod ko sa tiyon nga sa kooperatiba hindi sila magpamiyembro, sila ang pagadakpon pagkatapos sang plaso. Lokal nga pamunuan wala sang may mahimo, kasuguan ipatuman kay amo ini ang sa ilang mandato. Wala sang rason nga sila hindi makasarang sa pag-angkon sang moderno nga salakyan. Kay ang pagpamakaldugay na nasuguran, mga miyembro sang kooperatiba ila ini ginapanag-iyahan. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Siguro amo ini ang nagakatabo. Kung nga mayara pa, wala magpamiyembro. Ang ini nga pauna-una kag pananawan naging padala ni Harold Toledo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom
kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente respiratory. Sang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligod stock na nga alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kakaroon sa ato si Christmas Countdown, 46 dias na nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kami na pagpalagay sa Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Pang Miyerkules, edisyon siya Platuntunan Petsa 9 sa bulan niya sang Nobyembre. Kamusta na welcome natin mga welcome natin mga tagmalati. Ato si mga kabombo sa kabusang sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental Coast. Makatutok live sa aton FB kag YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di mo sa kabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Makita na lang batiin natin papalagay sinapon siya Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Anong mga balita? Nga aton gagpatamod, balita aton ibalon siniya hapon. Sa aton siniya mga nagapaunang mga balita lokal, 2:11 sa kasuting Senate ginaglunta dito sa may syudad sang San Carlos. Samtang lalaki ginlabo sang iya karibal sa ginapangalugan nila yang babae dito naman sa may syudad sang Sagay. Sa aton si mga nagapaunang mga balita sa palibot sang pungsod, ang Philippine National Police ginpa siguro nga ila pagadakpon ang mga akusado sa Percy Lapid killing sa tinuod nga may ara na sang magagwa nga warrant of arrest kon mandamento de arresto batok ya sa mga akusado. Kagasantang ang Commission Election magalunsyar sang registration anywhere program. Pilot area nila dito sa National Capital Region
Angot sini sa paghimuon nga continuing registration sa Commission election nga magasugod sa Disyembre 9, Tubtob, Enero 31 sa masunod nga tuig. Sa aton sinaya balita gikan sa lawas isa ka lalaki nakakuha sa masubra $2 billion nga Powerball lottery dito iya sa California. After masubra duwak bulan way magdaog bagdedeboy na sining isa ka lalaki dito sa Northern California. Sama na mga balita nga ato ni Balon, balita nga ato ni Himay-Himay, balita nga ato nga patamod sila po palagad siya platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Magkaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Balik din pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition at 38 minutos na nakaligid stock na alas 5 sa hapon. This time ko auto na mabalita, report sa patrol, sitwasyon sa palibot niya sa sunod sa Bukol. Of course, ang isa ka drug by bus operation. Sinigla mga matinion niya sa isang mga barangay dito sa may sunod sa Bacolod. Of course, sining shoot incident sa may sunod sa San Carlos. Kang sa Sagayo, bawal linabo sang isa ka lalaki, ang karibal sa pagpangaluyag sa isa iyang kababaye. Aring mga kaundan sa mga balita, madulong ni Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, mayong hapon, Kamin. Yes, Bombo Dennis, live kita diri subong sa Dalan Lacson kung sa diin makit-ana diri naton ang kabug-aton sa trapiko padulong norte kag padulong sur, Bombo Dennis. So makit-an diri naton nga mayara man sa mga estudyante nga nagahulat sa ila masakyan pauli sa ilang mapuluyan, Bombo Dennis. So makit-an diri naton ang mga pasahero sa modernized jeepney, ang iban ga tilindog na lang, Bombo Dennis, para man sa kapauli sila sa ilang panimalay. Kaya makit-an diri naton mayara naman sa mga traditional jeepney nga nagabiyahe, so madamo-damo na sila subong kag ginutok gid subong ang mga pasahero sa mga tagsa-tagsa ka mga public utility jeepney o kana vehicle, Bombo Dennis. So pero mayara japon mga pasahero nga makita naton nya nga yawan pa sa gihapon hulat pa sa sang ila masakyan padulong sa ilang kaladtuan o kana panimalay, Bombo Dennis. Dahil subong nga po dahil nagpulit na sa aton nga mga workers, mga estudyante naton, no? Kag ibante si iba niya nga nag-obra sa mga BPOT mo manay oras kadagay nagsulod naman nila sa ila tagsa mga trabaho mo ning damo-damo ang nagapagwa sa sentro sa syudad, going north ka going south mo ning Bulyo masakyan po nagapasulod daw gamay-gamay Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, magamay-gamay pero makit-an gid naton bala ang kabugat sang trapiko, Bombo Dennis. Kag syempre mayara subong gadinali man pauli kag gadinali man pakadto sa ilang olobrahan te rush hour giniadaan, Bombo Dennis, especially nga na buhi na sa mga estudyante kag ang mga regular employees naton na out na Manila, so tigpululi gid ini kag ang iban syempre may kalatuan man nga ila te pun-anay gid subong, Bombo Dennis, ang mga salakyan diri te mayara man iban nga hindi man puno pero ara sa gihapon ang mga pasahero nga nagahulat
kag nagatindog sa mga tagsa-tagsa kabangga para man makasakay, Bombo Dennis. Ang pila sa salakyan sa likod mo, sa right side mo, terrible o doon gagiyo ang mga private vehicle, Bombo Cherry? Yes, sa Chakto, gid Bombo Dennis, sa bumper to bumper, subong ang trapiko, especially diridaan, mga area, lapit kita sa may traffic lights. Sundon ginaya sa aton mga drivers kay amo na iya ang ginamando sa traffic lights, Bombo Dennis. Dire sako ang pamusinanay kay mayara bala iban nga mga driver nga gahingagaw pa sa orange light, Bombo Dennis. Tibudlay na ang magsiling ka orange light od may limit na sa orange light do 5 seconds puti ko do lalang rin kamangagaw kay basi malalang kabla sa kwan sa sa red light o sa piyak nga linya kay basi magsulpukan na kamo sa intersection. Yes, sa Chakto, gid Bombo Dennis, mayo na lang nga magpundo na lang bala ang mga drivers naton kung orange light para siguraduhay na lang, Bombo Dennis, nga iwas aksidente sa dalanon. Kahit ko gadali ang tanan, hindi man isa, dua, tatlo, $3 to na gadali man. Pagaling kahit ka magkalaksidente ka mo da karon, imbes nga madali puli magpug-o pag ang flow ng traffic, mas madugayan pagid labay ang masakyan nato ni Bombo Cherry. Yes, sa Chakto, gid Bombo Dennis, imbes nga gadali ka pauli, gadugang kapag sa trapiko sa dalanon kag amo man ang ma-experiencehan sa mga gasunod nga mga vehicle sa imo nga likod, Bombo Dennis. Sige, ano mga balita tada Bombo Cherry, kamusta to ang bayay bus daw silingapon do may drag by bus? So, Bombo Dennis, may ginapatigayon pa subong nga by bus operation ang police station 2. So, kibaloon naton karon naton, Bombo Dennis, kung ano ang mga ilang ano ang subject sa ining by bus operation, Bombo Dennis. Sige. Samtang, Bombo Dennis, masubo-subo gid nga balita no kaya ang biktima sa shooting incident o kanang pagpangluthang dito, Bombo Dennis, sa syudad Santa Lisay, nagtaliwan gid ining biktima. So, atong security guard? Yes, Bombo Dennis, madumduman naton ini security guard, ginaaligar ini subong sa mga kapulisan o kana sa kapulisan naton sa Talisay City Police Station sa nanligad ginalantaw nila nga anggulo, Bombo Dennis, ginaaligar ini nga nag-suicide. Apang subong may ginalantaw na naman sila isa pagid ka anggulo, Bombo Dennis, ginaaligar nga accidental firing ang natabo sa security guard nga siya Japet Parelion, Bombo Dennis, isa ka security guard sang pawn shop. Napatay na siya pagkagabi no sa ospital? Yes, Bombo Dennis, nagtaliwan gid ining security guard dito sa Corazon Locsin Memorial Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kay tida po buto po miro amoton nga siya basi nagkuan naghikog puti may nagagawa mas mga gulong laban-laban basi biktima sa accidental firing tigaling temo na masubo lang na kay doulog ito dari kuya Bombo Cherry, di ba? Yes, Chakto, gid Bombo Dennis, samtang Bombo Dennis sa piyak nga bahin duwa pilason sa pagpangluthang sa syudad sang San Carlos. So duwa ini ang biktima, Bombo Dennis. Ang biktima ginkilala sanday Arnel Andrew Cañete, 28 anyos, kag si Kier Saburdo, 30 anyos, Bombo Dennis. So isa ini sila ka residente sa Barangay 5, San Carlos City. So ang ining duwa ka biktima, Bombo Dennis, yara ini sa sulod sang Ilimnan, kag samtang gainom ini sila nga duwa may nag-abot ang suspetsado kag hinali ini sila ginapang tiro. So bali base sa investigasyon sa San Carlos City Police Station, ining si Andrew ang tuyo kay may 3 ka gunshot wounds ini sa tuo niya nga liog, tuo niya nga abaga kag wala nga butkon. Apang ining si Saburdo mayara ini sa gunshot wounds sa iya naman nga wala nga liog. Kaya nga, duwa ka motibo nga ginalantaw ang aton nga mga sa pulisan, ining ginaaligar, ining si Cañete nga 2 weeks mayara ini sang kasuyaan o kung na may nakontra. Apang sang 16 anyos pa lamang inisa, may tawo inisa nga napatay, Bombo Dennis. Apang na-serve naman niya ang sentence pala, Bombo Dennis. So amo nang isa ka faktor nga ginalantaw sa aton mga kapulisan kay base pala ginarestaan ini nga biktima
kag may kaangtanan sa amo ni nga insidente. So, base sa CCTV footage nga nakita sa mga kapulisan naton, isa lang ang suspect. But after sa pagpaniro, may nagharurot nga motor kag gisakyan sang suspeksado. So, ang na-recover sa crime scene is 4 ka empty shell ka caliber 45 bombodanes. So, bombodanes siya, riba na pamatihan nato ang payagikan kay Police Lieutenant Ruby Auretas, Deputy Chief of Police ng San Carlos. Natabo ining shooting incident involving sa aton nga duha ka biktima nga si Arnel Andro Cañete kag Kier sa Bordo. Wherein ini sila nga duwa ara sa sulod sang ilimnan sang Sing and Eat Video Bar nga dira man na nabutang sa may Locsin Street diri sa Barangay 5, Ciudad San Carlos. Samtang ga inom-inom ining duwa, wala sila kabalo kay gulpi lang nag-abot ining aton nga unidentified pa as of now nga suspetsado kag gintiro na lang sila. And based sa amon nga investigation, ining aton nga biktima nga si Arnel Andro daw amugid ang tuyo nga pagapatyon sining suspetsado tungod nga siya ang nakaangkon sang 3 ka gunshot wound sa iya nga uong nga bahin sang iya nga liog, uong nga bahin sang iya abaga kag wala nga bahin sang iya nga butkon. While ang isa naton nga biktima nga si Kier sa Bordo nakaangkon sang isa ka gunshot wound sa iya nga left leg. So, anong ginalantan yung mga motibo sa pagpangluthang, ma'am? Isa sa ginalantaw naton sa nga motibo sa sining insidente amo ang gin-allege sang aton nga biktima nga si Arnel Cañete nga mga 2 weeks ago may kaano ni siya, may medyo suyaay bala sila, nagtulukay sila masakit and then naghabuyan na sa mga malain niya tinaga. So isa na siya sang ginalantaw naton nga pwede namon sundan nga lead and of course hindi man naton manigar may isa pa kita nga ginatan-aw kay way back sa iyang teenage life ining si Arnel sang gapangidaron siya 16 anyos may isa ni siya katawo nga napatay diri sa siyudad San Carlos although na-serve naman niya ang sentence pero one of the factor man niya ginatan-aw naton nga basi nag-risk back or basi may kaangtanan man sa sining insidente or wala. So far Bumboche wala ini sila sang record sa aton diri sa police station as to the illegal activities like sa illegal drugs. So, mga pila kabilog nga suspect ang ginalantaw niya, ma'am? Actually, based sa aton niya nakita sa CCTV footage, isa lang gid ni ang aton niya suspetsado. While after niya natiruhan ang aton mga biktima, gulpi lang may nagharurot nga motor nga nagkuha sa iya. Kag amo ang iya nga ginsakyan pa palayo. Hindi tapagid ma-confirm nga kung upuday ba sila or nag-conspire ba sila nga duha. Pero one of the kuana na siya nga ginatan-aw sang aton investigador. Ano ang na-recover sa crime scene, ma'am? Na-recover dito sa crime scene ang 4 ka basyo sang empty shell of caliber 45 Bumboche. So, kamusta subo ang duwa ka biktima, ma'am? Ang isa naton ka biktima nga si Arnel Cañete, as of now gin-transfer ni siya sa Bacolod City for operation. Kay ang bala nga sa may liog niya ayun wala pa nakuha. So amo na siya ang dapat kuhaon. But ang isa naton ka biktima nga si Kier sa Bordo naka-outpatient naman ini. And both ang aton niya mga victims mga stable man, in stable condition. So, Bambodanes, sa padayon sa gihapon, hibalo sa mga kapulisan kung sino ang suspeksado nga naghimo sa duwa ka biktima. Ako na
sino ang involvado sa pagpangluthang sa duwa ka biktima sa San Carlos, Bambadenes. So, ang duwa ka biktima, stable naman, habang ang isa, Bambadenes, nag-undergo pa sa operation para makuha ang bala sa iyang liog, Bambadenes. Gabay pa madakpan kag makasuhan ng ang suspetsado? Yes, Bambadenes. So, samtang Bambadenes, lalaki pilason matapos ginlabo bangod sa selos sa syudad sang Sagay. Ang suspetsado gintilala nga si Mario Mahinay alias Bongbong, 47 anyos. Habang ang biktima gintilala naman si Jesus Calderon aka Isoy, residente man sa sitio Tagnipis, Barangay Tabaaw, syudad sang Sagay, Negros Occidental. Sunod sa investigasyon sa Sagay City Police Station, samtang galakat ini suspetsado padulong sa bukon ng agi ini sa balay isang biktima kag sang hinali lang Bambadenes mayara ini sila sa argumento para may ginawayan sila parte ini sa selos kag ginali ini sila nagtapungulay kag nakakuha ang suspetsado sang cane cutter kag hinali ini niya ginlabo ang biktima. So, isubong ang biktima, mayara siyang nakaangko na sang pila sa nasaring-saring parte sang lawas. Ang biktima kag mayara man sa pila sa bahin sa iya ulo, Bambadenes. So, Bambadenes, yari bala pamatian natin ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Roberto Injape, Hepe sang Sagay City Police Station. Hapon incident sa barangay Tabaaw. Yan ang victim, naman si Jesus Calderon. Parang suspect, si Mario Maynay. After sa incident, nag-surrender siya sa mga tanod, pwede yung process sa atin. Yung process sa mga tanod, pwede sa suspension. But ang nakabulang ining suspect, yung sa biktima kay nakabati siya sa mga kotso sa palibot bala. Taryonis lang nga may pinapangalawagan na babae. So, ang motive sa ilang motive, ang mga misunderstanding due to genocide. May igon sa kamot kada partly siya lawa sa gulo. But wala man siya interest, wala man siya interest na kaso sa suspect. In fact, may dati ito may interest na siya. Gusto ilang biligan na sa suspect sa medication niya. But sinuguli Bombo Cherry, ining suspect kang biktima magkaribal sa isak babae, ginapangaloygan nila? Yes, Bambadenes, magkaribal ini suspetsado kag biktima sa hacking incident. So, bali, nagselos, ini, bali, nagselosan ini sila duwa Bambadenes, pareho sila, ginapangaluyagan nga duwa, habang na matapos ining insidente, nagpa-settle na lang ining biktima. Mayara sa settlement, suspetsado kag biktima. So, bali ang suspetsado, magabulit na lang sa expenses o kana medical expenses sa biktima. Kaya, magdala na lang guro nila sa pag-istoryahan ay Bambadenes ang nakabo. Budlay ito kay ispading natin gamit, malang ay madalman ng biktima, may pamangkot niya, guwapa, gikuno to ang babae nga to ginagawan nila. Yes, Bambadenes, bali, base nang in love, kiti sila nga duwa sa babae, kaya sigduan, ay sila dawan Bambadenes, kaya sa tungod sa selos na kabo gidya ang paglaban, ayo ka nag-inlabo gidya sa suspetsado ang biktima. So, bali, pertigid ang pagpalangga sang involvado sini nga insidente, Bambadenes. Kung nag-pick na lang sila, ito bato-bato, or ipapili na itong bayo, pili ka na, sino sa mo, ako way pa sila nagproblema nga duwa? Yes, sakto, get Bambadenes, sali nadala na lang nila sa bato-bato. Pero ako na nadala na lang bala sang babae sa pili ako na ini mo para may baluan niya kung sino gid bala ang pilio niya sa duwa. Ang gani, mas sinentabi, ako panauna ka mo, sino una ka labot sa babaw labi, mo ako nung inubyo. Yes, Bambadenes. Samtang Bambadenes, manicurista dakop sa bypass operation nga ginapatigayon sa police station 10. So, ang biktima, ako na hospitado, gintilala nga si Maria Angelita Henet,
anyos, isa ka manicurista kag residente sang Zone 9 na barangay Handumanan, Bacolod City. So ini ang suspetsado isa ka street level individual. So na-recover ako na nakumpensar sa suspetsado ang isa ka heat-sealed plastic sachet nga mayaran sa suspected sabu nga bilang bypass item kag 5 ka heat-sealed plastic sachet nga bilang possession item, isa ka white sling bag, isa ka black coin purse kag 500 pesos bilang bypass money. So, ginbulubanta nga mayara sa kabugaton ang suspected sa bunga. Isa ka gramo kag mayara sang estimated street value nga more or less 6,800 pesos. Sa karon ang suspectado yara sa kustudiya sang Police Station 10 para sa proper disposition. Babadani si Ari Balapa matian naton ang payag gikan kay Police Major Richard Pajareto. So ang background is ang aton nga subject sa bypass. Dugay na gid man ang pagmonitor sa iya no nga nagabaligya ini siya sang illegal nga droga. No since nagliligad pa mga tinuig apang tungod nga medyo madanlog ni siya pag subong na siya na chimpuhan namon nga i-bypass siya. So nakuha naton sang suspected shabu no mga almost 6 sachet small heat seal sachet sang suspected shabu kag ang ining aton subject nagapangalan kay alias Nora. Aran na sa kuan naman na sa kuan barangay surrender na siya. Pero kaya po niya sige sa engage sa illegal nga droga. So wala pa i-trace pa na ako na kuan ako ni dig up ko pang iyang record no sa police station 10 kung bala na kagi na ni siya. Pero ang source ni na batian naman daw mas kabugwason. So, Bambadenis, open kaagi na ini-surrender ang suspetsado regarding sa involvement niya sa illegal nga droga. Sige. Bambadenis, report gikan sa patrol, ini si Bombotere Grace Antillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Damo salamat Bombo Cherry Grace Antillan. Mga balita doon bulong ni Bombo Cherry Singapore. Pagpalagay siya platuntunan na Bombo Reports Afternoon Edition. Standby na kamo sa mga balita madulong naman sa News Center sa ato sa Bombo Network News. Makaligid lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw, yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Nobyembre 9, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 46 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, pakipagdialogo ng Pangulong Marcos Jr. sa mga leaders and investors sa bansang Cambodia, iikot din sa trade and security issues habang ang Philippine delegation naglalakbay na patungo naman sa naturang bansa. Mga labi naman na mahigit 100 inmates na nasawi sa Bilibid nakatakdang isa ilalim sa autopsy, samantala lumakas pa ang mga reklamo laban naman sa mga pumatay sa broadcaster na si Percy Labid ay tiniyak din. Samantala naman, tracking team ng Philippine National Police nakanda rin para sa paghahanap kina dating Director General Bantag at iba pang mga opisyal na dawit sa kaso sa oras na lumabas ng mandamiento de aresto. Ang sektor naman ng agrikultura sa ating bansa sorpresang umangat sa third quarter pero dahil sa mga bagyo, inaasahang hihinang muli. Samantala naman, Manila Electric Company abay may abiso, may dagdag singil po sa kuryente sa paparating na bill sa sasapit na buwan ng Nobyembre o ngayong buwan. Sa international news naman, mga Pinoy doon sa Amerika hindi rin nagpahuli sa nagpapatuloy na midterm elections doon kung nagagawa ng mga Democrats at Republicans sa pagkontrol sa kanilang kongreso. Sa sports balita naman, ang NBA superstar ni si Kyrie Irving kinausap na rin kanina ng liderato ng NBA matapos suspindihin ng 5 games. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, tinasan pa ng Philippine Statistics Authority o PSA ang economic growth sa ikalawang quarter ng kasalukuyang taon. Ito ay matapos na makapagtala daw ng tinatawag na Gross Domestic Product o GDP mula period ng buwan ng Abril hanggang Hunyo ng 7.5% na bagyang mas mataas daw yung paglago ng ekonomiya kumpara sa 7.4% noong unang quarter nitong taong 2022. Kasunod na rin ito ng paglakas ng industriya ng construction at real estate activities. Ang pagrebisa ng Philippine Statistics Authority sa tinatawag na Gross Domestic Product Growth sa ikalawang quarter ay kasabay ng paglago daw ng 3 economic subsectors. Kabilang dito ang construction na tumaas ng 19.5%, sa real estate naman ownership ay pumalo sa 4.4% at manufacturing naman umakyat ng 2.2% sa unang taon ng Marcos administration. Ang economic growth target naman ay nirebisa at ibinaba down sa 6.5% hanggang 7.5% mula sa dating projection ng pamahalaan na 7% hanggang 8%. Ayon naman sa mga economic managers, ito raw ay dahilan sa tinatayang paghina-mano ng economic growth sa second half ng taong kasalukuyan, din na rin sa mataas daw na inflation at external conflicts o mga problema rin kinaharap ng bansa. Nakatakbang maglabas naman ng mga datos may kaugnayan sa tinatawag pa rin na gross domestic product ang Philippine Statistics Authority para sa ikalawang quarter. Yan ay sa araw bukas ng Huwebes. Samantala, maki-update muna tayo sa pag-alis o biyahe ng Pangulong Bongbong Marcos patungo naman ng bansang Cambodia at yung kanya na ring mga delegasyon. May mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Hamito.
Dumulak na nga Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. patungo sa Cambodia. Phnom Penh ang kanyang unang pupuntahan dyan sa Cambodia, kung saan ay ilang pagpupulong ang aasahan, pati na yung pakikipagkita sa Filipino community sa nasabing bansa. Dito kasi ay may komunidad na nasa 12 hanggang 20,000 na mga registered overseas Filipino workers ang inaasahan na makakadaw pampalad ni Pangulong Bongbong Marcos kung magkakaroon ng tsansa na sila ay magkita-kita. Pero may mga kinatawa naman ang Filipino community na makakausap ng Pangulo hinggil pa rin sa ilang concern ng mga manggagawa sa naturang bansa. Kahit daw kasi maliliit na negosyante, ay bukas ang pamahalaan ng Pilipinas para makapaglagak ng puhunan. Ito ay para dun sa mga negosyante sa bahagi naman ng Cambodia na nais mag-negosyo dito sa ating bansa. At yung ibang mga kababayan natin ay welcome din na bumalik sa ating bansa. Magsama pa sila ng ilan pang mga kaibigan o kakilala at mapalakas pa yung turismo na ating itinataguyod, lalo't pinalalakas natin ang tourism sector ngayong panahon na bumabangon tayo sa COVID-19 pandemic. Mapangunahin nga na concern ng Pangulo sa kanyang pagtungo dyan sa bahagi ng Cambodia ay upang dumalo sa ASEAN Summit. Pero may related summits na pupuntahan din at inaasahan na makikipagpulong ang Pangulo sa iba pang mga leader na dadalo din sa ASEAN Summit. Kaugnay niyan, narito ang naging mensahe, departure message ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. I will depart today for Phnom Penh, Cambodia, upon the invitation of the Cambodian Prime Minister, Minister Hun Sen, to attend the 40th and 41st ASEAN Summits and related summits from the 10th to the 13th of November. It is my first time to attend the ASEAN Summit as a leader, the highest policy-making body of ASEAN. In the next few days, the leaders of ASEAN member states will discuss and provide policy decisions on current political, security, economic, and socio-cultural developments, as well as global issues that are affecting Southeast Asia and this region and beyond. We will also hold summits with ASEAN's dialogue partners, including Australia, Canada, China, Japan, India, the Republic of Korea, and the United States, to review existing and new areas of cooperation and exchange views on the regional and international issues. ASEAN has always been a cornerstone of Philippine foreign policy. And through these summits, I will convey the Philippines' continuing support for ASEAN centrality, for Cambodia as the current chair of ASEAN, and for Indonesia as the incoming chair of ASEAN next year. My participation will promote and protect Philippine interests in ASEAN. We will emphasize regional cooperation on maritime security, climate change, food security, health cooperation, and economic recovery, amongst others. We will also address regional issues such as the pandemic and the situation in Myanmar, developments in the South China Sea, and the ongoing conflict between Russia and the Ukraine, among other important matters. Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So doon sa kanyang binabanggit, ang makakapulong ng Pangulo ay yung mga leader mula sa Australia, United States, at ganun din sa India, China, at syempre yung host country na Cambodia. Si Prime Minister Hun Sen ang siyang makakausap ng Pangulo, at meron pang ibang mga opisyal mula sa Cambodia na nais din siyang makadaw pampalad. So ito yung inaasahan natin para sa ugnayan ng Pilipinas at Cambodia, lalo't napakarami din kahit papano ng mga manggagawang nakabase na doon ng mga Pilipino, at inaasahang ito rin ang makakatulong para sa mas malawak na ugnayan ng dalawang bansa. Bombo Elmar? Dito muna, Bombo Dennis, sa departure ng Pangulong Marcos, sino-sino naghatid sa kanya at ano naging mode dyan? Anong mga naging programa dyan? For example, yung mga naghatid sa kanya, Bombo Dennis? Yes, present sina Secretary Minardo Guevara, nandyan din ang ilang economic managers na kasama ng Pangulo, at yung mga naghatid ay present din yung siyempre yung mga kasama niya sa Palasyo Malacanang, ang
nag-introduce pa sa kanya si Executive Secretary. At ganun din, yung magiging caretaker dito pansamantala ay ang Vice Presidente Sara Duterte Carpio at iba pang mga undersecretaries na pinagbili na ng Pangulo. Kasi may mga hindi siya natapos na aktibidad. Nais kasi ng Pangulo na libutin yung ilang mga lugar na nasalanta ng kalamidad pero kinapos na ng panahon kaya yung mga assistant secretaries, undersecretaries dahil yung mga secretary syempre yung iba kasama niya dun sa kanyang biyahe, so yung mga USEC at ASEC ang pansamantalang makikipag-ugnayan dun sa mga lokalidad para ituloy yung mga tagubili ng Pangulo para sa pagtugon sa mga problema ng mga nasalanta ng kalamidad. So meron sa Visayas and Mindanao at yung dito sa Luzon ay nandyan din yung presence ng ilang mga opisyal na kanyang pinagbilinan. Ay, dahil sa nakita ko rin sa video dito, Bombo Dennis, kasama yung si EFP Chief at mga service commanders ng Armed Forces of the Philippines. Bombo Dennis, kailan pala ang magiging schedule ng ASEAN? Dahil sa sabi mo kanina, meron sa Filipino community sa Cambodia, sa Phnom Penh. What about ang formal na pagsimula ng dialogo? Kaya naman ay meeting ng mga ASEAN leaders sa Bombo Dennis? Well, ang highlights nito ay sa PETSA 12 at 13, Bombo Elmar, mga kabombo. No? So, yung initial meetings, mangyayari naman yan. Pagdating ng Pangulo, gusto niya ay mapuntahan yung Filipino community. So, sunod-sunod na ito, may mga initial meetings ang ating presidente at yan ay dun sa mga ganun din yung ibang mga leaders. Ganyan din ang plano. Pumunta ng maaga para makapagkaroon ng pagkakataon na sila ay magkaroon ng dialogue, mga kabombo, at ma-maximize yung time, yung kanilang presence sa naturang bansa maliban dun sa mismong event sa ASEAN Summit 40 and 41st ASEAN Summit and related summits ang isasagawa sa Cambodia. Sige, at sa sunod na araw, abangan natin yung mga magiging aktibidades sa bagnay sa ibang bansa ang Pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita tayo, nakatakdang isilalim po sa autopsy ang mga labi ng nasa halos 200 ito na mga bilanggo o mga persons deprived of liberty sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City para matukoy yung dahilan ng kanilang kamatayan. Ayon kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, hiniling na ng DOJ sa Eastern Funeral Homes doon sa Muntinlupa City kung saan nakalagak ang mga labi ng mga inmates na kung saan nga ay para i-dispose at iba pang mga cadavers na hindi na madadala kaagad sa Philippine General Hospital na mayroon lamang 120 cadaver capacity. Kaya't nakatakdang lumagda sa isang memorandum of agreement ang Justice Department at ang Philippine General Hospital para sa pag-turnover bukas ng mga cadavers sa nasabing ospital para sa autopsya at pathological examinations. Tutukuyin na niya ang dahilan ng pagkasawi ng mga inmates batay naman sa kanilang mga prison records, mga death certificates at autopsy na isasagawa rin naman ni Dr. Raquel Del Rosario Fortun. Maliban sa PGH, magsasagawa din ang National Bureau of Investigation o NBI ng autopsy sa 120 mga cadavers na mga bilanggo. Bibigyan din ng access ang Philippine National Police para sa gagawing autopsy sa nasabi namang mga bangkay. Puspusan na rin ang paghahanap ngayon ng DOJ at mga attached agencies sa mga pamilya ng lahat ng mga nasawing inmates sa Bilibid o pamabigyan ng decenteng libing ang mga cadavers. Samantala, ibinunyag naman ni Bureau of Corrections o Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. ang planong paghiwalayin ang mga inmates base na rin sa kanilang nagawang krimen. Ayon sa Bucor official na kailangan ng ma-decongest o magbawas sa mga piitan at pagsamasamahin na lamang ang may magkakaparehong kaso, lalo na ang mga may kasong murder, rape at drug-related charges. Ang mga may drug-related cases ay maaaring manatili niya sa maximum security compound habang ang mga may kaso naman ng murder at rape ay ililipat sa mga pasilidad na kasalukuyang kinukumpleto pa doon sa Ihawig, Puerto Princesa, Sablayan, Occidental Mindoro at sa Davao. Nais din ng Bucor official na malinaw ang kahulugan ng heinous crime kasunod na rin ng paglapse into law ng Separate Facility for Heinous Crimes Inmates Act. Ang naturang panukala nga ay nagpapaintulot para sa pagtatayo ng hiwalay na pasilidad para sa mga heinous criminals.
Samantala naman sa ibang balita, ang PNP ay naghahanda rin ng tracking team kung sakaling meron ng mandamiento de aresto sa kontrobersyal na si dating Director General Bantag ng Bureau of Corrections yan at iba pang mga nasasangkot naman sa kontrobersyal sa kaso sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. May mga detalye pa niyan si Bomba Marlene Padiernos. Ipinahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na naghanda na ang kanilang tracker team para sa pagtugis sa mga personalidad na sangkot sa pagpatay sa mga mahayag na si Percy Lapid. Aniya, sa ngayon ay hinihintay na lamang nila ang ilalabas na warrant of arrest ng korte para sa formal na paghahanap sa mga suspect sa naturang kaso na kinabibilangan ni na Bureau of Corrections Chief Director General Gerald Bantag, SJO2 Ricardo Zulueta at iba pang mga opisyal na dawit dito. Samantala sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na kasalukuyan na rin nilang vina-validate ang mga impormasyong nakuha ng Special Investigation Task Group Percy Lapid hinggil sa tatlo pang kasamahan ng self-confessed gunman na si Joel Escorial na sina Israel at Edmond Dimacolangan at alias Orly. Ngunit dagdag pa ni Fajardo, patuloy pa rin anya ang panawagan ni na PNP Chief Azurin at Interior Secretary Benhur Abalos Jr. sa naturang mga suspect mula kay Bantag hanggang sa mga kasamahan ni na Escorial na sumuko na at kaharapin ang kanilang kaso. At kung sakaling wala anya talaga silang kinalaman ukol dito, ay mas mabuting magpakita ang mga ito ng ebidensya upang linisin ang kanilang mga pangalan. May mga tinitignan po tayong mga lead at information na nakukuha po ang SIPG at yan naman po ay binavalidate natin. Kaya nga kahapon nga po ay kasama rin po yun ng panawagan ng ating PNP at ng ating SILG. Hindi lamang po dito kay Director Bantag at kay Zulueta, pati na rin po dito sa magkapatid na Dimacolangan at si Orly na mas makabubuti masumuko sila at harapin itong kaso na ito at kung talagang wala silang kinalaman ay magpresenta sila ng ebidensya, mag-execute sila ng kanilang mga sworn affidavit para ito ay tanggapin naman ng prosecutor sa office at maisama sa record ng case. Sabi ko, this is part of the investigation, part of the due process. So sana katulad ng ginawa nga po ng self-confessed gunman na sumuko para na rin ito sa kanilang seguridad at ma-ensure yung kanilang safety and security habang ang kaso po na ito ay binibilis pa rin po ng ating mga hukuman. Una rito ay pinahayag ng pambansang pulisya na hindi nila isinasantabi ang posibilidad na mayroong mas mataas pang opisyal kaysa kay Director General Bantag ang posibleng nasa likod ng pagpatay kay Lapid. Anila, bukas ang Philippine National Police sa pagsasagawa ng preliminary investigation at sa actual trial kung saan opisyal nang maisasampa sa korte ang mga kaso laban sa mga ito. Kasabay yan ng posibilidad sa paglabas ng iba pang mga ebidensyang magtuturo sa iba pang mga tao na may kinalaman sa naturang krimen. Kung maalala, sinabi ni NBI Supervising Agent Attorney Eugene Javier na nakakatanggap sila ng intelligence report tungkol sa isa pang umunoy mastermind sa nasabing kaso, ngunit hindi umano niya maaaring ibunyag ang impormasyong ito hanggat kasalukuyan pa nila itong binaberipika. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, nakipagpulong naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang sa mga opisyal ng Department of Energy at iba pang ahensya may kaugnayan niyan sa enerhiya kaninang umaga. Sinabi ng Office of the Press Secretary na tinalakay sa pulong ang mga plano ng administrasyon para siguruhing sapat ang enerhiya sa bansa. Ayon kay Office of the Press Secretary Undersecretary Cheloy Garafil, isa sa prioridad ni Pangulong Marcos Jr. ay ang sektor ng enerhiya. Kaya naman isa rin anya ito sa mga usapin na tatalakayin ng Pangulo sa pagdalo nito sa Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Summit sa Cambodia. Samantala pa rin, kahit daw papaano ay umangat pa rin daw ang produksyon sa agrikultura sa Pilipinas sa third quarter ng taong kasalukuyan. Sinasabing sorpresa rin naman ito dahil sa sunod-sunod pa rin na kalamidad ang tumama dito sa ating bansa. Gayman nangangamba pa rin ng ilang mga analyst na hindi masustain ang economic growth dahil pa rin sa panibago na namang nagdaang mga bagyo. O narito sa datos na nilabas ng Philippine Statistics Authority, ang tinatawag na farm output ay umangat pa raw sa 1.8% year-on-year na tinatawag
tinatawag mula buwan ng Hulyo at nitong nakalipas na nagdaang Setyembre. Lumalabas din na nakabawi ang sektor mula sa paghina sa nakalipas na unang 6 na buwan ng taon. Sa kabila nito, nangangamba pa rin ng ilang mga analyst na hindi pa rin sapat ang pag-angat sa agrikultura sa unang mga quarters upang punan ang pagkalugi nitong mga huling bahagi ng buwan na sinasabing naging malaki umano ang epekto ng mga huling bagyo na nakapekto rin sa darating pang mga buwan. Samantala naman, ilang mga bar takers naging emosyonal matapos ang unang araw ng 2022 bar examinations. Mag-i-update tayo mula kay Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Ever, Bombo Elmar, naging emosyonal ang ilang mga bar examinees matapos nga ang unang araw ng madugong pagsusulit, gayon din ang matinding pagbabalik tanaw sa lahat ng kanilang mga inaral. Mahabang oras kasi ang ginugol ng mga law students makarating lang sa finish line na karera o yung tinatawag nilang culmination. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa mga kumuha ng pagsusulit, ang ilan sa kanila ay nagalak dahil natapos na ang kanilang unang araw ng bar exams, samantalang iba naman Bombo Elmar, Bombo Ever ay tila ba nakalutang pa dahil sa punong-puno ng impormasyon ng kanilang mga isipan. Ayon kay Mia Mendoza, first-time bar taker, nakapapagod daw ang unang araw ng exam pero inisip na lang daw niya na kaunting panahon na lang ang kanyang bubunuin at tapos na ang araw ng kanyang pagre-review. Naging inspirasyon niya bago siya mag-take ng exam ay ang kanyang pamilya, maging ang dream niya na maging abogado. Pakinggan natin ang nakahahangang pahayag ni Mia Mendoza. Okay naman siya, nakakapagod. Tapos at least naisip ko kanina basta parang like tapos na yung first day, tapos 3 araw na lang, tapos na yung review. Ganon. Yung inspiration ko lang from the very first day, yung family ko, tsaka yung dream ko na maging abogado. Finally, ito na yung culmination ng lahat ng pinaghirapan ko ever since na naisip ko na gusto ko maging abogado ng bata ako. Nilook forward ko matapos na yung bar, yung makapasa syempre, tsaka makapag-oath-taking na para finally after like 20 plus years ang pag-aaral, like tapos ako mag-aaral. Gusto ko nang i-achieve yung yung gusto ko talagang gawin nung una, which is yung makapagsilbi sa mga tao. Yan ang bahagi ng pahayag ni Mia Mendoza. Samantala sa pahayag naman ni Fatima Denise Gal, mahirap daw ang kanyang pinagdaanan magbula pagre-review hanggang sa paunang pagsusulit sapagkat kasabay ng kanyang pagsusunog ng kilay nagtatrabaho rin si Fatima. Naging madali daw ang takbo ng exam dahil na rin sa suporta ng kanyang pamilya at ng kanyang mga kaibigan. Dagdag pa ni Fatima, nung una raw ay balot siya ng takot, ngunit nung nagsimula na raw ang exam ng kinaumagahan ay nanumbalik at naboost ang kanyang confidence. Pakinggan pa natin ang naka-inspire na pahayag ni Fatima Denise Gal sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Personally kasi mahirap for me kasi working ako. Pero yung support kasi ng family, friends, parang naging madali na lang siya. Mahirap lang kasi, syempre, parang graduate kami ng December, tapos na-stop. So yung preparations namin, parang magba-back to zero kami. Though, hindi na siya ganun kabigat kasi napag-aralan na namin sa law school yun eh. Pero, ayun nga, because of the support, naging madali. Nung una nakakatakot, syempre, nakakaba. Pero nung nakapag-exam na kami no morning, medyo na-boost na yung confidence namin nung afternoon. So medyo okay na. Well, ako, genuinely, gusto ko, hindi lang ako yung pumasa eh. Gusto ko lahat kami kasi deserve namin yan. Yan ang naging bahagi ng payag ni Fatima. Sa ngayon, Bombo Elmar ay pansamantalang muling bubuksan ng mga isinerang mga daan matapos na makalabas ang lahat ng mga bar examinees sa kanilang local testing centers. Muling kukuha ng pagsusulit ang mga bar takers sa Nobyembre at 13. Kaugnay niya na muling isasara mga daan upang maiwasan ang anumang aberya. Bombo Elmar? Bombo JC, tandaan mo yung mga pangalan na nakapanaya mo. Baka mamaya maging top-notcher yan sila, ha? Bombo JC, anong tingin mo dyan? Anong mga subjects na at least may idea kami na mga mahirap na subjects dyan sa mga nagtik na gusto maging abogado, Bombo JC? Yan, Bombo Elmar, sa inilabas na bar bulletin ni Associate Justice Alfredo Benjamin Kagiwa, ang bar exam ay kinabibilangan ng 8 subjects. Ito yung mga remedial law and legal ethics, political and international law, criminal law, labor law and social legislation at civil law and mercantile law. Nako, oo. Sige, Bombo JC, maraming salamat. Ingat kayo dyan.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa iba pang mga balita naman, kinumpirma ng Philippine Space Agency o PhilSA na bahagi nga ng rocket ng China yung bumagsak sa katubigan ng Busuanga, Palawan. Sa ulat na pinarating sa Bombo Radio ng PhilSA, nagpaliwanag sila na noon pa mang Oktubre ay nag-abiso na sila sa posibleng mga drop zones ng mga debris ng Long March 5B. Ito po yung Minthian Module Rocket Launch. Lumalabas niya sa pagtaya ng PhilSA na ang drop zone at yung larawan ay nilabas ng mga otoridad sa Palawan ay nagpapakita na ito na nga ang debris na nagmula sa rocket na Long March 5B na pinalipad ng China sa Kalawakan. Liban ito, ang naunang daw ng mga debris na na-recover din sa karagatang sakop naman ng Kalintaan, Occidental Mindoro ay parte rin daw ng rocket component. Sa ngayon niya, ang pag-iingat at kustodiya sa naturang parte ng mga rocket ay nasa ilalim na ng Philippine government. Muli namang nanawagan ang PhilSA sa publiko o doon sa mga mangingisda kung meron pang hininalang mga debris ng rocket na agad na ipaalam sa otoridad kung ito'y mga anurin sa turang mga karagatan. Pinag-iingat din ng mga eksperto sa paglapit sa mga bahagi ng rocket, lalo na ang paghawak sa mga ito. Samantala naman, positibo ang Bureau of Customs na may papadala na sa mga recipients sa mga abandonadong balikbayan boxes bago pa ang Pasko, matapos nga ang ilang buwang pagkakantala ng delivery ng mga ito. Ayon kay Customs Spokesperson at Operations Chief Arnaldo De La Torre Jr., nakikipag-ugnayan na ang kanilang ahensya para sa ship out ng balikbayan boxes o para na rin sa pick-up ng mga recipients. Una nga rito, libo-libong mga balikbayan boxes na mula sa Middle East ang inabandona ng mga courier services sa Bureau of Customs. Ayon naman sa Bureau of Customs official na 3 kumpanyang natukoy na sangkot sa mga abandonadong shipments, kabilang dito ang CMG International Movers, Kabayan Island Express at ang Allwin. Sa kabila naman ito, sinabi ng Customs Bureau na may option ang mga recipients kung saan maaari nilang antayin ang kanilang mga deliveries sa pamamagitan niyan ng door-to-door o kaya ay maaari naman nila itong i-pick up sa mismong warehouse. Samantala, balikan pa rin natin ang issue dito po naman sa controversial na kaso sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid at yung pagtiyak na rin ng NBI sa turang paghawak nila sa kaso. At may mga follow pa niyan si Bombo Gerald Ulip. Tiniyak ngayon ng National Bureau of Investigation na patuloy nilang pinalalakas sa mga reklamo laban sa mga pumatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay National Bureau of Investigation Supervising Agent Eugene Javier, sinabi nitong bukas pa rin sila para sa mga gustong magbigay ng impormasyon kaugnay ng pagkamatay ni Lapid. Kasabay nito, hinikayat ng opisyal ang mga mayroong hawak na ebidensya o may kinalaman sa krimen na ipagbigay alam sa mga otoridad. Marami umano ang mga nagbabahagi ng kanilang salaysay na mga concerned citizens ukol sa nasabing insidente, ngunit pinag-aaralan pa daw nila ito kung talagang makakatulong sa pag-usad ng nasabing kaso. Anya, bukas naman daw ang kanilang ahensya sa mga bagong impormasyon na makakalap nila, ngunit kinakailangan munang i-assess ng maigi dahil hindi mo ito isang mababaw lamang na kaso ng pamamaslang. Katulad na rin po ng sinasabi ng ating Secretary of Justice, no? Practically tapos na po talaga siya. In fact, nakapag-file na nga po tayo ng kaso. Yun nga lang, it's all a matter of strengthening the cases that we filed. At later on, kung meron man tayong meron mang lumutang na mga ebidensya, no, na magsasabi na meron pang ibang mastermind or lalo patuloy na magpapatibay sa kaso na naisampa na natin, ay mas maganda po. Una rito, sinabi ni Javier na inihirit na rin nila ang court warrant para mabuksan ang mga hawak nilang cellphones para sa posibilidad na makakuha dito ng impormasyon bilang ebidensya sa pamamaslang kay Lapid. Ang mga makukuhang impormasyon na nakapaloob sa cellphone ay sinasabing malaking tulong para idaan sa forensic examination na makakapagpatibay pa ng kaso laban sa mga kinasuhang masterminds. Samantala, kinumpirma naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na may nakuha silang bagong impormasyon na posibleng magpalakas pa sa kaso laban kay suspended Bucor Director General Gerald Bantag. Sinabi ni Remulla na noong Setyembre 9 na graduation ng mga persons deprived of liberty o PDL sa Bilibid ay absent daw si Bantag.
Paliwanag ng kalihim, ang nasabing araw ay ang mismong araw na pumunta si Percy Lapid sa bahay ni Bantag sa Laguna para videohan ang sinasabing malaking bahay nito at maraming mamahaling sasakyan. Dagdag ni Remulla, base sa karating sa kanilang impormasyon, sa galit ni Bantag ay umuwi ito sa bahay niya sa Laguna dahil sa naging hakbang ni Lapid at dahilan kaya hindi na ito naka-attend pa sa graduation ng mga PDL. Napakahalagaan niya ang impormasyong ito dahil ang nasa graduation ay ang mga Board of Trustees ni Bantag, nang ibig sabihin ay mahalagang event ito para sa Bureau of Corrections, subalit hindi ito nagpakita. Punto ng kalihim, September 15 inilabas ni Lapid ang video at September 17 naman nagsimula ang pagpaplano na patayin ang mamamahayag. Dahil dito ay naniniwala ang kalihim na mayroong nag-uugnay sa lahat ng impormasyon na kanilang nakukuha at ang hindi pagbabalik ni Bantag sa graduation sa Bilibid ay sumisimbolo raw ng malalim na galit nito sa ginawa ni Lapid. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita ay sinusulong naman ni Senator Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na may realign ang nasa 9.3 billion pesos na intelligence at confidential funds ng Marcos administration. Ayon sa senador na maaaring gamitin na lamang sa pagkain, ayuda o financial assistance, housing units at iba pa ang malaking halaga. Ginawa nga ng senador ang naturang rekomendasyon kasabay na rin ang pagsisimula ng deliberasyon ng proposed 2023 5.2 mahigit trillion pesos na national budget. Sa naturang halaga, nasa 500 million pesos ang intelligence funds na inilaan para sa Office of the Vice President, 150 million pesos para sa Department of Education at 19.2 million pesos para naman sa Office of the Solicitor General. Giniit din ng senador na kailangang magsumite ng isang accomplishment report sa Kongreso kung papaano gagamitin ang naturang mga pondo. Subalit ayon naman kay Senator Juan Edgardo Sani Angara na siyang chairman ng Senate Finance Committee na siyang dumidepensa sa pondo ng Marcos administration para sa susunod na fiscal year na hindi na maituturing na confidential ang naturang pondo kung kakailanganin ng periodic reporting. Sinabi din ng Angara na sa ilalim ng General Provision ng Proposed General Appropriations Act, ang mga ahensya ng gobyerno na may intelligence funds ay nagsusumiti sa Pangulo ng quarterly report sa kanilang accomplishment sa paggamit ng naturang pondo. Sa paggamit naman ng confidential funds, nagsusumiti ang mga ahensya ng report sa Pangulo, gayon din sa parehong kapulungan ng Kongreso. Abangan pa ang detalye ng ating mga balita abay doon sa mga konsumidores sa Metro Manila at kalapit na lugar dahil sa may anunsyo po itong Manila Electric Company para naman sa dagdag singil sa kuryente ngayong buwan. Sa international news naman, mga Pinoy sa Amerika hindi rin nagpapahuli sa nagpapatuloy na midterm elections kung saan nag-aagawan ang mga Democrats at Republicans sa pagkontrol sa kanilang Kongreso. Samantala muna, kinustyon ng isang mambabatas ang naging basihan para sa alokasyon ng malaking pondo para sa National Capital Region sa 2023 proposed budget. Ayon kay Senator Francis Tolentino, mayroong alokasyon kasi ng expenditures program na bawat rehiyon, subalit napag-alaman na ang National Capital Region pala ay nakatakdang makatanggap ng napakalaking alokasyon na nasa 18.8% ng pondo na nagkakahalaga pa ng 989 billion pesos. Aniya sa kabila ng maraming plano at programa para mapunan ang gap o kaya naman ay sa pagitan ng mga rehiyon na pag-iiwanan muli ang ibang mga rehiyon. Subalit pinagtanggol naman ni Senate Finance Panel Chairman Senator Sani Angara ang naturang proposed budget na isa sa mga faktor ay ang lokasyon daw ng lahat ng central offices ng mga ahensya ng gobyerno na nasa Metro Manila. Sa katunayan, ayon pa kay Senator Angara, sa nakalipas na administrasyon sinubukang i-relocate ang ilang government agencies patungo ng Clark, Pampanga at iba pang mga lugar para matugunan ang naturang isyu. Inamin din ng senador na kailangang maging pantay-pantay at ma-redistribute ang resources upang magkaroon daw ng tinatawag na equity. Target ng dalawang kapulungan ng Kongreso nga na maipresenta ang bicameral approved budget sa Pangulong Marcos sa ikalawang linggo ng Disyembre sa pag-asang ito na ang lalagda bilang bagong batas bago naman ang Kapaskuhan. Samantala doon naman sa Kamara ang panukalang magbibigay ng proteksyon sa mga karapatan ng mga heterosexuals. Inihain yan si Kamara. Makidetalye tayo mula kay Bobo Anli Soberano.
Inihain ni Manila Representative Bienvenido Abante ang House Bill 5717, ang The Heterosexual Act of 2022. Layo ng panukalang batas na kilalanin at protektahan ang karapatan ng mga heterosexuals. Sa explanatory note ng mambabatas, sinabi nito na kung isinusulong ng LGBTQI community ang kanilang legislated rights at state protection para sa kanilang hanay, ay marapat lamang ding isulong at kilalanin ang karapatan ng mga heterosexual. Bahagi ng kikilaning karapatan ng heterosexuals na nakapaloob sa panukala ang kalayaan sa paghayag ng paniniwalang pang-relihiyon at sa loobin pangtungkol sa homosexuality. Ang sinumang pipigil sa nabanggit na mga karapatan ay ipinapanukalang patawa ng parusang pagkakakulong ng 5 hanggang 7 taon at multang 100,000 pesos hanggang 200,000 pesos. Kung isang public official ang lalabag, ay aalisin ito sa trabaho at papatawa ng perpetual disqualification mula sa paghawak ng anumang government position. Gayunpaman, ayon kay Abante, nagbabago ang panahon at maraming lumilitaw na mga kasarian, kaya panahon na para magkaroon ng state protection at legislated rights ang heterosexual. Samantala, lusot na rin sa House Committee on Basic Education and Culture ang panukalang palawigin ang coverage ng kasalukuyang masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act. Sa pagdinig ng komite sa pangunguna ni Pasig Representative Roman Romulo, consolidated o pinagsamang mga House bills. Layo ng mga ito na amyendahan ang Republic Act 11037 upang ma-extend ang National Feeding Program ng Department of Education hanggang sa secondary school o mga estudyante sa high school. Ayon kay Marikina Representative Stella Luz Kimbo, isa sa may akda ng panukala, sa ngayon kasi sakop ng feeding program ang mga batang 12 anyos pababa o hanggang grade 6 lamang. Sinabi ni Kimbo, kung talagang habol ng pamahalaan na mapabuti ang schooling outcomes at makatutok ang mga estudyante sa kanilang pag-aaral nang hindi kumakalam ang tiyan, ay kailangang tugunan ang nutritional status at kalusugan nila. Pakinggan natin ang pahayag ni Marikina Representative Stella Luz Kimbo. The bill was amended by the committee in consideration of the comments from different agencies and was subsequently approved. Pero Mr. Chair, hindi na ito umabot sa plenaryo, kaya muli kong ihahain ang bill na ito. House Bill number 2243 amends RA number 11037 or the Masustansyang Pagkain para sa Batang Pilipino Act to expand the school-based feeding program of the DepEd to cover high school students. At present, the law covers public school children in kindergarten and elementary levels. At this point, Mr. Chair, we need to expand the coverage of the program to serve thousands of undernourished students in the secondary level. According to DepEd, last year, there were 731,000 undernourished junior high school students and 131,000 undernourished senior high school students. And as we know, many studies all over the world show that school performance also depends heavily on nutritional status. Alam po natin, Mr. Chair, na mahirapan pong mag-focus ang mga bata sa pag-aaral kung kumakalam ang kanilang sikmura. So I believe that this bill is one of the many ways by which we could improve the country's educational outcomes. Mr. Chair, to administer a 120-day feeding program for 862,000 students at 29 pesos per meal, the government needs to allocate an additional 2.9 billion pesos a year. Yan ang pahayag ni Marikina Representative Stella Luz Kimbo. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan pa ang detalye ng mga balita. Abay, gobyerno ng Pilipinas humihirit na naman ng bagong pautang doon pa naman sa World Bank. Sa sports balita naman, NBA superstar Kyrie Irving na sinuspindi ng 5 araw, kinausap na rin kanina ng liderato ng liga. Pero bago ang mga balitang yan, samantala muna sa mga paalala. Mga
ka-Bombo at ka-Star Nation. Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, sisimulan na rin ang pilot implementation ng tinaguriang Register Anywhere project sa 5 piling malls sa National Capital Region simula sa Disyembre 17. Ayon kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco, isasagawa ito tuwing araw ng Sabado at Linggo mula Disyembre 17 hanggang Enero 29 ng susunod na taon. Nakatagda pang tukuyin kung saang mga malls sa Metro Manila isasagawa ang pilot testing na tura namang bagong proyekto. Ayon sa COMELEC official, sinumang kwalipikadong aplikante na naninirahan sa Pilipinas maaari magrehistro sa kanilang mga bots, designated balls sa riyon sa kasagsagan ng pilot period. Yung mga applicants ay dapat na magsumite ng kanilang application form, documentary requirements at may biometrics na dapat kinuha sa mismong site. Yung mga sinumiting dokumento at biometrics data ay dapat na maindorso at may lipat ng recipients ng Register Anywhere project teams sa Office of Election Officer ng isang distrito, syudad o munisipalidad na meron ng jurisdiksyon sa residence o sa nakatira ang aplikante para sa kanilang verification, publication, posting at election registration board hearing. Ang pilot implementation ng Register Anywhere project ay layo na maging maayos yung sistema bago ang opisyal na pagpapatupad naman ng nasabing proyekto. Samantala, yung pagtaas naman ng pamasahe sa MRT3 hindi maiiwasan kahit walang privatization. Ayon yan sa Department of Transportation. May buong detalye si Bombo Jane Buna. Nilinaw ng Department of Transportation na hindi pa rin maiiwasan ang pagtaas ng pamasahe ng Metro Rail Transit Line 3 kahit walang privatization. Ito ay dahil sa pagtaas ng halaga ng mga spare parts at kuryente. Ginawa ni Department of Transportation Under Secretary Cesar Chavez ang paglilinaw matapos ilabas ang mga alalahanin sa pagtaas ng pamasahe dahil sa plano ng ahensya na isa pribado ang operasyon at maintenance ng MRT3 sa layuning mapabuti ang serbisyo nito. Ang planong pagsasa pribado ng MRT3 ay isa sa mga panukalang pinag-aaralan ng gobyerno dahil ang Build Lease Transfer Contract ng Metro Rail Transit Corporation ay nakatakdang magtapos sa 2025. Sinabi pa ni Chavez na ang mga talakayan sa naturang plano ay nasa antas pa rin ng DOTR at kalaunan ay magpapatuloy sa National Economic and Development Authority. Posibleng mag-tap sila ng financial advisor para payuhan sila sa technical at pinansyal na kakayahan sa posibleng business model ng MRT3 sa 2025 at higit pa. Even under the government, kahit sa private sector, kahit sa ngayon, minsan ay hindi maiiwasan ang fare increase. Not because of private support, private intervention. Sapagkat tumataas ang halaga ng mga piyesa sa buong mundo, tumataas din ang kuryente. So unnecessarily and inevitably, it is not only necessary but inevitable that at certain point in time ay kinakailangang itaas ang pamasahe. Ang tanong na lang, magkano ang itataas at ano ang kapalit nito? Magandang serbisyo. Ito'y pinag-aaralan yan. Gusto kong i-deconstruct yung mindset ng ating mga kababayan na kahit gobyerno yan ay ang magpatakbo niyan ay darating ang panahon na kailangan mag-fare increase. Ibinunyag din ni Chavez na ang gobyerno ay nagbabayad ng humigit kumulang 150 million pesos bawat buwan upang mapanatili ang MRT3's maintenance and operations. Ang MRT3 ay kumikita ng 80 million pesos hanggang 150 million pesos kada buwan, kaya kailangan ng malaking subsidy ng gobyerno.
Gayunpaman, sinabi niya na may limitasyon ang pagpapatakbo ng pamahalaan sa maintenance ng MRT3, particular sa pagbili ng mga spare parts at capital spares. Tumatagal pa ng 8 buwan bago makarating ang kailangang kagamitan pagkatapos ng procurement. Napagalaman ng Kongreso ay nagbabudget sa MRT3 ng around 1.2 billion pesos, minsan 1 billion pesos o kaya 1.3 billion pesos taon-taon. Sa nakalipas na 6 na taon, ang gastusin para sa MRT3 ng gobyerno ay naglalaro sa 8 billion pesos hanggang 10 billion pesos sa isang taon at ang kinikita ay nasa 1.5 billion pesos hanggang 1.9 billion pesos taon-taon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala naman, nasa mahigit 3 bilyong piso na raw ang halaga ng iligal na droga na nakukumpiska sa unang 100 days ng Marcos administration. Ito ay mula naman sa 20 anti-illegal drugs operation na sinagawa ng Bureau of Customs. Ayon pa kay spokesperson Arnaldo De La Torre Jr., pagdating naman sa agri-smuggling na tinatawag, nasa 346 million pesos na halaga ang kanilang nakumpiska kung saan karamihan smuggled agricultural products ay nagmula sa China. Nasabat din ng Bureau of Customs ang nasa halos 300 milyones na piso na halaga ng smuggled na sukal matapos ang kanilang isinagawang 4 na operasyon. Kasalukuyang minumonitor din ang issuance ng letter of authority para naman sa importasyon ng sukal. Samantala naman si Senator Cynthia Villar, binatikos ang Philippine Reclamation Authority dahil yan sa hindi pagpayag na magtayo ng Department of Public Works and Highways ng District Office sa Las Piñas. May karagdagan pang detalye si Bombo Aliza Eclarinal. Inamin ni Senator Cynthia Villar na hindi daw pinayagan ng Philippine Reclamation Authority o PRA ang Department of Public Works and Highways o DPWH na magtayo ng district office sa lungsod ng Las Piñas dahil umano sa utang ng ahensya. Ito'y matapos na sila ay bumili ng lupa mula sa Philippine Reclamation Authority para tayuan sana ng DPWH district office. Ayon sa kanya, hindi umano pumayag ang Philippine Reclamation Authority na aprubahan ang proyektong ito dahil sa utang ng DPWH sa kanila kaugnay sa Cavitex na 4 billion pesos. Dagdag pa dito, nais daw ng PRA na bayaran muna ang nasabing utang bago aprubahan ang hinihiling ni Senator Villar na pagpapatayo ng district office sa Las Piñas. Git pa ng Senadora, hindi tama ang asta ng Philippine Reclamation Authority na ginagawa na lamang daw nila kung ano ang gusto nila. Pakinggan pa natin ang dagdag na pahayag ni Senator Cynthia Villar. Sabi nila, hindi daw nila ia-allow until bayaran ng DPWH yung 4 billion na right-of-way dun sa Cavitex. Ano naman ang relation ng Cavitex dun sa aming district office ng DPWH? What's the remedy for so long? And nagsasawa na ako kasi, remember, yung aming pinasa na legislated protected area in Las Piñas, the Las Piñas Parañaque Wetland Park has been legislated to be a protected area. So, owned by PRA yon. Pag may nag-donate sa aming NGO, doon sa aming legislated protected area, pinahihirapan ng PRA. This is for public good. This is not for me. I'm so amazed that they're doing this to us. Ayon pa sa mambabatas, ang hinihiling naman daw nilang proyekto ay para sa ikabubuti ng publiko at ng gobyerno. Una rito, binigyang pa niya na matagal na silang ginigipit at pinapahirapan ng naturang ahensya ukol sa inilalatag nilang mga proyekto para sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, pinangunahan ni Commission Elections Chairman George Erwin Garcia at Commissioner Nelson Celis ang pulong kasama ang iba pang mga opisyal mula sa iba't ibang departamento ng komisyon para talakayin pa rin yung ginagawang paghanda sa daraos naman na 2023 National Election Summit sa darating na Enero. Sa kanyang opening remarks, binigyan din ni Chairman Garcia ang kahalagaan pa rin ng pagsasagawa ng poll body ng malawak at makabuluhang konsultasyon. Katuwang na ang mga election stakeholders, mga eksperto at iba pang nagbabantay ng
halalan at nagsusulong ng reforma sa eleksyon. Ipinaliwanag pa ng chairman na yung mga rekomendasyon na makukuha mula sa sagawa nilang serye ng pre-summit at summit session ay makakatulong daw sa susulong na policy reforms at sa digital transformation. Hindi lamang sa election systems kundi maging sa loob ng institusyon mismo. Nakikita naman na bababa sa 100 ang naitatalang mga kaso ng COVID-19 kada araw sa Metro Manila sa katapusan ng Nobyembre. Ayon yan sa Octa Research Fellow na si Dr. Guido David. Ito ay kung magtutuloy-tuloy ang kasalukuyang trends ng COVID-19 cases. Base kasi sa data mula sa Department of Health, nakapagtala ang rehiyon na nasa mahigit 100 lamang o 164 na bagong kaso ng COVID-19 noong Nobyembre 8. Inihayag naman ni Dr. David na kung magpapatuloy ang kasalukuyang trends na ito ay magre-resulta ng less than 55 na positivity rate o bilang ng mga nagpo-positibo mula sa mga individual na sinuri at pagbaba din ng 100 na bagong kaso kada araw sa NCR. Iniulat din ni Dr. David na nakapagtala ang NCR ng 7 days na positivity rate na nasa 7.8% noong November 7 na bumaba mula sa dating 9.5% noong katapusan niya ng Oktubre. Nananatili pa rin namang mababa ang healthcare utilization na nasa 26% at 0.75 naman ang reproduction numbers sa rehiyon. Samantala, doon naman sa mga konsumidores ng Manila Electric Company o Electric Meralco, abay, ito po may dagdag singil po sa kuryente, lalo dyan sa mga taga Metro Manila at kalapit pang mga lugar. May mga detalye pa si Bombo Chill Emprido. Nagtaas singil ang Meralco sa magiging bill ng kuryente ngayong buwan ng Nobyembre kasunod ng nangyaring rollback nitong nagdaang buwan. Nadagdagan ng 8.44 centavos per kilowatt dahil sa umano'y mas mataas na generation charge. Sa panayam ng Bombo Radio sa ilang mga consumer, ayon sa kanila dapat daw ayusin na sana ang mga linya ng kuryente dahil sa dagdag bill rin ng mga loss na sa kanila na charge. Pakinggan natin si Sir Jonard Alvarez. 1618. Di bumababa po yun sa 1618. Mataas talaga. Kasi minsan wala naman tao sa bahay eh. Ganon. Tapos ganon pa rin yung amount. Mas lalo na sigurong tumaas yan, di ba? Ilang security guard. Siyempre maano rin sa amin yun. Mabigat din sa amin talaga. Lang kami, minimum lang kami. Mabigat talaga sa amin yon. Sana naman yung mga, siyempre, nakatira kami sa hindi naman kami nakatira sa subdivision. Ang mensahe ko lang sa kanila, dapat yung mga nag-jumper, dapat yung mga loss, hindi dapat sa amin. Dapat ialis nila yon sa namin bills. Yung mga loss dyan. Ayan ang naging pahayag ni Sir Jonald Alvarez. Isang bakery owner din ang medyo nabigatan na dahil imbis na sa iba raw ituon ang gastos, abay sa kuryente na daw napupunta. Pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Ate Riza Mole. 8,000 plus. Lang bakery, tapos may ref kami, tapos yung sa mga namin, makina. Opo. Kasi dati lang, 7,000, 6,9, mga 7,000. Wala tayong magagawa, ganun talaga, kailangan bayaran. Pero, mas mahirap, mas dagdag na naman. Ewan ko kung magkano ang itataas kasi hindi ko pa natatanggap yung bill ko ngayon eh. Ito man, hindi ko pa nakukumpare, hindi ko pa alam. Hina nila yun, bawasan na nila or kung... dapat, kasi hindi lang naman dito sa atin ang ganun eh. Pati yung mga sa probinsya, mga parents ko, ganun din naman ang nangyayari sa bill ng kuryente nila eh. Malaking kabawasan na imbis na sa iba na lang mapupunta ng pambili ng ibang, gaya ng mga grocery, napupunta na lang dito sa natin, kuryente. Ayan ang naging pahayag ni Ate Riza Mole. Dagdag ng Meralco, ang pagtaas sa generation charge ay sa likod ng pagtaas ng singil mula sa power supply agreements ng 27.11 centavos per kilowatt dahilan ng scheduled maintenance outage na nangyari sa San Gabriel plant noong buwan ng Oktubre.
Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Mga Pinoy doon sa Amerika hindi rin nagpahuli sa midterm elections. Makidetali tayo mula sa Star FM Bacolod. Aktibang bumoto ang mga Pilipino na naninirahan sa Amerika na umaasa at nananalangin na sana ay maging malinis at patas ang US midterm elections at tanging matitinong opisyal ang maihalal sa Senado, Kongreso at lokal na mga opisyal. Sa ulat ni Bombo International Correspondent Winston Sario sa Star FM Bacolod, ayon aniya sa survey, nangunguna ang Hawaii na mahigit kalahati ang voter population ay Asian Americans o 55%. California naman ang pangalawang state na may pinakamaraming Asian American voters na tinatayang nasa 16%. Pangatlo naman ang Nevada kung saan marami din ang mga Pilipino ang nakatira doon. Importante po itong halalan na to dahil whoever controls the House and Senate controls the agenda. Masigasig pong nangangampanya ang bawat partido, lalong-lalo na po ang partidong Democrat dahil nangangamba po sila pag nakontrol ng Republican ang both chambers, mahirapan maituloy ni President Joe Biden ang kanyang mga agenda at polisiya. Ngayon naman po, para sa partidong Republican, gusto po nilang manalo sila para maituloy po nila ang mga dating polisiya at dating programa ng dating presidente na si President Trump. Dagdag pa ni Sario na ang mga importanteng konsiderasyon sa halalang ito ay pinakauna na ang usapin sa ekonomiya, pagtaas ng inflation sa kasalukuyan, pagtaas ng mga bilihin at interest rates na nararamdaman din ng mga Pinoy doon sa ngayon. Nandyan din ang usaping edukasyon, abortion, gun control at iba pa. Yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Jessie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Samantala, mag-update muli tayo sa mga Pinoy boxers na sasabak doon sa Dubai. May mga detalye pa ang Star FM Baguio. Handa nang sumabak ang mga Pinoy boxers sa mga international title bouts na gaganapin ngayong weekend sa Dubai. Makakaharap ni Jofer Montaño ang Indian boxer na si Kulbir Daka para sa WBO Oriental Welterweight. Makakalaban naman ni KJ Natuplag ang Thai boxer na si Bonruang Fayom sa WBO Oriental Featherweight at makakatunggali naman ni John Ray Villar si Remy Yiga ng Uganda para sa ABF Continental Super Featherweight title. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa mga Pinoy boxers na sina Natuplag at Montaño, ibinahagi ng mga ito ang kanilang gagawing diskarte at inimbitahan din ito ang mga kababayan na suportahan sila sa kanilang magiging laban. Pinag-aralan ko talaga yung laban niya, kung saan ko sa tatamaan at paano ako makalapit sa kanya. Kasi parehas kami, shot po din pero nakita ko yung kung anong gagawin ko para makabilis ako ng makatama sa kanya ng power punch. Nung napanood ko yung mga laban niya, tapos sinabi ko sa coach ko na dapat ganito yung gawin natin, kailangan natin manalo. Kailangan ko makisparing mga kagaya niya. Lahat po ng mga fans namin sa boxing, lahat po ng mga kababayan namin dyan, ini-invite ko kayong lahat. Sana pumunta kayo sa laban namin. Maraming salamat po. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa WBC Asian Featherweight Champion na si KJ Natuplag at sa Asian Boxing Federation Super Lightweight Champion na si Jofer Montaño. Ang FCC2 Fight Club Championship ay gaganapin sa November 12, 2022 sa Vic Sports Complex sa Dubai. Iyan ang balita mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang naturang sports news, init po sa inyo ng Cherifer. Bombo Foreign Exchange Update. Abay, bumabawi, lalong lumakas ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ngayong gabi ng Bankers Association of the Philippines, ang isang dolyar ay katumbas na sa Pilipinas ngayon, 57 pesos and 99 centavos. Samantala naman sa ibang currencies, sa ulat naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas, 7 pesos and 42 centavos. Singaporean dollar ay 41 pesos and 68 centavos. Saudi Riyal ay katumbas yan sa Pilipinas, 15 pesos and 50 centavos. Ang euro naman ay 58 pesos and 73 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Emperado.
Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Kastor Nation, alam nyo ba na sa Venezuela, tradisyon ng mga tao doon na pinturahan ang kanilang mga bahay 2 hanggang 4 na linggo bago ang Pasko at karamihan ay may mga bagong mga damit. Doon kasi sa Venezuela, maraming mga taong naniniwala na kapag nagdamit sila ng kulay dilaw na kasuotan ay magkakaroon sila ng good luck sa susunod na taon. Sa ating Christmas countdown, 46 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News at mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa rin nga Christmas countdown, 46 dias na lang nga nabilin na Pasko na. Manabog nigigid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Welcome sa pagpalagad sang Zona Libre. Sa karon nga daw sang Miyerkules, Petsa 9 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Sa ato sa rin nga makot at the same time sa ato sa mga kabombo, ika-2 nga adlaw sang Miyerkules. Sa bahin sa ika-11 nga bulan sang siring nga tuig. No, ikaw po nialagad Bombo Ponce Espino. Tuntog kita alas 9 tak na siring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka mga dragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila ka mga dragkuan nga mga balita sa patag sa Nampang. Kag sa artista. Ano malabing torapang doon pila ka mga dragkuan aton siring nga mga balita. Sa aton siring nga mga top stories of the day, mga dragkuan nga mga balita lokal. Ang ining padayon nga pagpanindugan nga makabaran sa ato sa nga mga transport sector, no, diri sa may bahin sang Surad ya sa Bacolod. Angon sa bahin sang siring sa gihapon, no, ang pakatiga. No, sa ang pagpanindugan nga makabaran sa bahin sa aton sa mga transport sector sa drivers diri sa bahin sang Surad sa Bacolod sa hindi nila pag-upod, no, sa bahin sang modernization program.
ang 15 dias o kung duha ka semana sa diri mga kabaran nga pagpatigayon sa nga siring o pagpasugot nga makabiyahe ang ato siring nga transport sector, no? So isa ka adlaw na tapos may 14 pa ka adlaw or may 13 pa ka adlaw, no? Kaduhang semana composed of 14 days lang na, no? So ti masay kaduhang semana, no? Sa isak semana 7 ka adlaw, no? So makuan ina mga kabaran, no? Masulod sa 14 ka adlaw. May 13 pa ka daw. Pero daw ginaalas na rin aton sa tiyempo ka aton sa rin nga panahon. Sa palabuto na sa rin mga kabaran nga petsa 22, no? Hasta langin sila sa petsa 22 sa bulan sang Nobyembre. Ining ato na traditional jeepney, no? Ngati after ngaragsalang isag sa rin mga kabaran kag ti ang LTO daw nagpalak-palak man. No, nga ma-operate sila iya mga kabaran kamang dakop sa mga wala sa mga prangkisa kag wala mga restro. Kay ti way sila gilituhog sa Department of Conservation and Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o konsang LTFRB. Amo gining problema kung nagapaindis-indis anay man ang mga ihensya nato sa gobyerno mo. Di lang tawa anong epekto tinagsalig-salig ang mga drivers, no? Abi nila okay man sa gyapon. Kaya may department order ya ang LTFRB Central Office nga ti may until 2023 inis na. No, nga pwede ang makabiyahe, no, kapag abot March 2023, no, wala na yung makabaran sang mga traditional jeepney. No, nga nagalayag sa ato sa ring mga dalanon. Kung lumatang kabalikan yung makabaran kay ti na kwanta ba reaksyon ring stone, no, ang undok naman iwat. After yung makabaran sa siring meeting series of kung sa dialogue nila kahapon, no, with the modernization operators, no, mga modernized jeepney operators dira sa bahin sa Bacolod City Government Center. So puro pasensyahon niya lang anay ang mayor sa syudad sa Bacolod kay ti under isolation pa sa kung ara pa sa 7 ka adlaw. No, isolation ni matapos na nagpositibo, no, sa COVID-19. Kay bagod man sa sining ilang trip dito, personal trip nila sa Japan. Sa sobra-sobra man nga tinikal kag sobra-sobra man nga padayaw. Kung isa do ginagabaan man, no? Kay ti iya man to iya kuno nga patrip to sa mga supporters sa nakaligad nga eleksyon na. No, ti mga kapitan, asawa sa kapitan, no, mga konsihal sa iya sa ticket kumpleto gid na. Kag grupo sang Team Asenso. Kay kuno ti iya tanan to gasto, no? Ti kon gin kuan nyo to abi, no? Gin pangtipon nyo to magasto kay balaan nyo lagi kuan ang mga problema diri nga magaabot sa aton. Sa bahin sang syudad ya sa Baco kay isa ka tawo naggasto kuno to sang 130,000. Ang isa ti pila to sa nilakat, although nag-file sila sang leave nila para gati do hindi makuno sila migo. Ay di la diretso man na, although private man ang lakat nila pero ho. So pagbalik ti na way mataka balo, no, nga mapositive siya, no, sa COVID-19. Pero klaro nagkuha iya sang COVID to sa Japan. Dibla? Nagkuha, no, sang COVID dito sa Japan, mayo kay nakaremedyo kamo to kay kung nagapalay mo yung kamo na di sa bahin sa syudad sa Bacolod na turgar nyo ng mga problema, Ti ano na ni sang vice alkalde, no, si Vice Mayor Elcid Familiaran kay gin tugyanan siniti siya ti pagbalik officially Lunes dapat supposed to be siya na. Kay until Lunes malang ang ilang kwan, no, until Lunes malang ang ilang kwan diri, no, nga OIC o kon acting mayor, Vice Mayor Elcid Familiaran. Ti sa akon lang tani kuay kamo to naglinakat, no, pag kwan sa problema nga amo ini, daw na atubang daw ng mga drivers. Karo ko pagbato-bato na ako si Vice Mayor Elcid Familiaran basi katilaw pa ni saya basbas. So man pamangkot karon sang tanan ti mga driver so nagapangita ti diin si Mayor Albe. Balaan nyo naman nga nagpositive ti pero galing kay ti magluwas sina may naghambal pang sinya ti amon ning amon sining kuan amon ning ang promisa niya sa amon, no? Ang promisa niya sa amon, no, so dito makabara sa ato sa rin nga mga kauturan nga ti may ara sang pagsalig, no, kay ti gimbu may ara gito gani kuno to iya sang kwan mo, kahapon na batian nyo to. May ara gito iya gani iya sang Secretary General iya sa isa ka organisasyon nga sila nga why niya harap-harapan na lang no, ang iya ti niya ako nagturutudog ko yung kampanya kay Mayor Albe sang eleksyon.
ginbuko niya pa tong kaugalingon niya to. No, binuko niya pa yang iya siling kaugalingon. No, nga siling ti ako yan ang kampanya ko tudo-tudo mayor. Nagbulig kami sa imo, ako gid gading imo nga barangay leader. Sus nano matong hambal ko man. No, ti siling ti paano ini anong matabo ni Samon, anong kapalaran namon di mayor. Tanan subong kay mayor kay ti ginasaligan. Pero why si mayor kay nagpositive iya makabanan sa COVID. Pangod sa pagkalagawan, no? Ti bagod man sang trip-trip nila to sa Japan. Ang mo to ganing kanta ko to blang apat Japan ka na ngayon. Di anhon lang sang city administrator niya, di anhon lang sang spokesman niya. Uy, siya to ni Bongdila, ganito nadula man sa kwano, sa limelight po. Sa attraction din ni si subong sa to ni Bongdilag na sign. No, sang Domingo, ti balaan taman, no? Ang page sang Bacolod City Public Information Office o kon PIO. Nagpuro panugyan man to sila sang Domingo sang gabi kasi ti panumdom sa aton sini nga mga mga salakyan, no? Nga ti magdakop kunong LTO, amo niyang operation nga nagapabalo pa yamo. Sa mga wala sang rehistro sa mga salakyan, no? So igo murahon galito. Bisan service vehicle, wala iya sa maging pagwaang syudad. Bisan pa nga maglakat ka mo, no? Pero na, ikaw bilang isa ka mayor, maglakat ka, dapat talupang doon mo man. Ang imo nga syudad, di balik doon mo, ang ginalinan mo, di balik doon mo man. Kung ano mga problema, sa dapat updated, hindi ka daw lipong ka nga gusao. Pag abot mo de tanga-tanga ka kag pro pamangkot ma-briefing anay dao. Kamen way ka animo. Wala ka espiritu, no, sa mga nagakalanabo diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Di anhon ta na. Sige, no. So diin ang mga service vehicle sang syudad sang Lunes, sang Martes diin man. May provide ka mo nga service vehicle, no? Ang syudad. Sige no? Amo man ang gusto niyo mo. Ti damo nagkaladil atarto, na late, na absenan, na buhinan, no? Sa dili makabanan sa ila sining sweldo. Kay na late sila, no? Way sa kabot sa temprano. Ti pila ka mga sektor sa Mumugon salta man. Pagi sa kami sa Winisanjo, anong obra nila di man? Kaya mga drivers until now, no, gangla pag hindi sila iya makabrante sa 2 weeks ni pasugtan, sugod subong adlaw, nga makabiyahe sila. Ti ano da yun, after 2 weeks, mano sila? Amo na ginahambal ko, mas magamo pag hindi sa palabuton nga petsa 22 o 23. No, sa bulan niya sang Nobyembre daw, no? Ti makapugong ayan si Mayor Albino. Sa modernization program sa gobyerno na plano na ini, no? So dito makaon pero ang sala lang ni galing, no, ni Mayor Albi Benitez ka nag-commit sa bad drivers. No, kama operators nga ti akong bahala tagain ko sa bulan o matsagang guro do lipatan ini mo. Waay mantisipar nga mo ning matabo. Sige, no? So dugangan tani karon niya makabaran sa ato na makauta may reaction mo kita sa tono. Ang taxi operator sa Negros Occidental basang Lunes kuno kag Martes to tiba-tiba kuno mga taxi. Kay white choice way sakyan ang tawo mo, no? Pero galing kay sila iya sa tono ila man ya panindugan. Ang atong ikwanta man sa reaction ni sila nga daw tumok kini sa aton mga operators, mga drivers, no? Sang sang modernized sang traditional jeepney naton, no? Kundi nga para at least no may side man sila bayabla. No, so ti ginunalan ni abinyo, ginunalan ni mga traditional jeepney, no? So sunod sini mga private cars naman Ti damo naman mawiit sini, no? Kay ti unahon gid anay ang sumi public, ano? So ti ini programa pero ti muna gani silingta, nagaupod kita sa sining nga programa pero galing, no? Ang in charge ni sang big administration daw kuan man, no? Daw tanga man. Sapat lang nga tanga. No, pero kung tigahon mo ng hambal, tanga. No, kaya bisan programa dire, tayo mo na bala. Amo man yung ginareklamo, tuloy ka na Councilor Dindo Ramos, di ba? Na former Mayor Bing Nardia. Pero gintugyan to ni former Mayor Bing Nardia sa Councilor Dindo Ramos, no, bilang chairman sa Committee on Transportation.
sang syudad ya sa Bacolod, no? So ti ginhold to anay, no? Kag ginistoryahan, pero gali kay tinaperdi siya after sa election ti duway sa may nagpadayon. O may chairman man sang transportasyon subong pero ti bota ko na dala ini sa agenda, no, ni Councilor Al Victor Espino, no? Kati nga daw halos hapan man niya ang mga komitiba o sa bahin sang city council, no? So ti why man sang coordination sa LGU kay nakibot man kita gani nga ti ipatuma na ini ang modernization program ti patas kay Mosna, no? So muna lang ginambal ta, no? Dapat kung may programa kita introduce lang tawon taman ano ang mapektuhan sinadra ti sino ma-shoulder sini, no? Bangod nga ti kung iduso tagid ini makabanan, no? Sino ang ma-shoulder, no? Sa diri sang sining mga assistance ni Sebi financial assistance, no? Nga kuan ano nga ihatag sa aton sining mga drivers diri makabanan sa bahin sang syudad sang Bacolod. So dako nga palaligban ini makabanan sa aton sining mga lideres sang syudad. So man ako gina-challenge ko, no? Mayor Alfredo Benitez, no? Kung amo pagimaning number niya, no? Halin sang una sang congressman pa sa 3rd district, palihog lang no? Bisan naka-isolate si Mayor Albi, guro pwede man sa grok sabat sa telepono niya, no? Pero galing kay ti bisan anong takatawag sa iya, na wala sa gana masabat, no? Tinag public official pa kamo ako yan, di ko gusto, no? Mo ng klase ka public official, no? When we say public, dapat, no? Especially kung mayor ka, involved ang imo kagulingon sa public, no? Ni text man kung sino ka concerned citizen, nakabalo ka man na mag-entertainar sang text da sang sang maayo nga pang text, formal nga pang text kung hindi sa tawag amo man may tawag may text, no? Kabalo ka man na kag besides ti a public official, being a public official, no? Dapat ang kuan na gani sobra gani na sa katunga sang lawas mo sa publiko di mayobla na nga way sa sabat-sabat ano matabo sini, no? Kado kulimbawa daw ikta mayor diri sa syudad sa Bacolod. 17 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa liga pagpalagad. Dugay-dugay may ma-text naman na di mo, no? Nga siling daw mangakik naman sa kay ginakomentaryuhan naman ang iyang mayor. No? So ti hulaton ta, no? Kung sino mapabalo diyo no? Kay ti lawagon takrungalan niya para magsikat siya. Hindi sa gusto, nakakutob sa managamulay niya sa ato, ni sa gustong komentaryohan mayor nila mo. Kaya para sa ilan daw mayo naging ang mayor nila. Ti nga mo niyo, hindi makuha ng sa ining sitwasyon, ti ano matabo da. Samtang pilapay ka mabalita kung may impormasyon sa rin makabanan sa aton sa rin pagpalagad. Ang talatapan sang LTFRB office, no? Duging grant ni makabanan sa bahin sang House of Representatives with Congressman Greg Gasataya. So may interview karon si bumbuan sa kay Congressman Greg Gasataya kay speaking sa LTFRB na natabo na ara pa Japon region director ta si kuan Japon si Richard Osmeña sang LTFRB di na to siya man, no? Sir, pabalo ko lang katawag kami na sa imo no? Kay ti dakong papel sang LTFRB niyo si kuan si Attorney Altura, no? Daw ay man nagasabat natabo di ba? Ang spokesperson, no, sang LTFRB gid tani ang makasabat sinidri mo, no, para tis mapatagan bala dugang ang publiko. Tiwain nyo man niya. Ara kamo sa inyo sa tagsa kamo opisina kag nagapahulom-hulom kamo da, kuan kamo da, no, nagapabugnaw sa opisina nyo. Concert to lupang don diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, duay lak mo labot. Inaya kung mayara pagitaya sang LTFRB, pero nga ako kisakitaan taman kung Vallecard Transit gani magpatawag sa kay Regional Director Richard Osmeña daw kadasig sabi sa oras malupad sa dayon. Anong rason sir man? Dayon pagwa sa Vallecard Transit may ginabagtong. Ano sir, may brown envelope dayon, no? Do kanami, no? Mula na galing ang problema sir kay ti pagkuan mo, no, kung mga concern gani sa mga POJ, sa mga traditional jeepneys naton, no, mga organisasyon sa Bacolod, ay kaya gasapak. Pero kung si Vallecard gani magpatawag, yes sir, do kadasig, do bisan an oras malumpat, no?
Oh, pagbalik daw ka namin, pa sir kay may brown envelope pa nga dala. Oh, pamangkot man lang na sir kung ano matuod kay do may naka-video sa imo ho ah. No, nga muna gali ang imo sa ning kwan, no? Nga ti basi pang papilis to yan, no? O nga pamangkot man lang ta, way matabi ka balo ka ano gid ang unod sa to eh, no? Sino ba kaya ba ni? Sag brown envelope. Samtang dugang presidente nga mabalita iya makabanan naman sa aton sa ring pangalagad do diri sa bahin sa aton sa ring palatuntunan. Ti Ariwa, no? So may ari karon sa report si Bombo Dennis Rubica, ini may kang tanan sa bahin sang sining nasambit iya makabanan nga kampanya dugang, no? Sa Provincial Veterinary Office ka sa aton Task Force African Swine Fever. Diri sa may bahin sang probinsya sa Negros Occidental, no? Para yun ang kampanya, no? Diri ang makabaran sang aton nga Provincial Veterinary Office. No, so ibulon ta na karon sa aton sa ring pagalagad, no, man sa aton sa ring palatuntunan. Kag syempre ti balikan taman, no, sa diri makabanan karon ang pinakaligtas nga investigasyon sa aton sa ring City Drug Enforcement Unit kon CDEO, no? Ano ang kasiguruhan sa diri makabanan? Ano ang kasiguruhan, no, nga ti mapasaka gid, no, ang kaso kag mapriso gid, no, sa sulod sa prisuhan iya makabayan isa ka barangay kagawad, no, sa barangay Alihis, no, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Ano ang ila sa di makabanan nga kuan, ano, nga pagparigayon sa sining nasambit iyang investigasyon. No, so hibalaon ta karon diri sa ato sa ring pagalagada, no, ang kasiguruhan, no, nga ma-file ang ining kaso, no, sa diri makabanan, no, kaso against iya, no, sa kay barangay Kagawad, no, Abi, no, so ti sa barangay Alhis diri sa may bahin niya sang syudad sang Bacolod. No, so si Kagawad Abi Araneta, no, 28 anyos, single ka-residente sang EC Sevilla Subdivision, Barangay Alihis, diri sa Bay Syudad sa Bacolod. Number 1 supporter gayna isa ni Mayor Alfredo Benitez sa Team Ascenso. No, kaysang pila ka mga sa nagligad ng eleksyon, no? Kadamit ni nila ti amo gining ginakuha niya no, so for a change gini siya, no? For a change gali ning kuan ka mo da, no? Duso ka sa illegal nga droga. Upod sa iya siniya makabanan, no, nga nadakpan si Freely Boy Aldas, no, 39 anyos, kasado, residente sa Puro Kabugason, Barangay Mansilingan. Ito report naton gani nga nabaton do taga Barangay Villamonte min siya, no, pero nagkabakalan sang balay dito sa Mansilingan, and amo naman ang address nga iya sini nga gindala. No, so ti pahilayo lang, no, nga may ma-relieve ini diri nga mga pulis, no, naton bangod nga ti gin raid si Kagawad. Gin bypass si Kagawad, nakuhaan sang kapin sa 1 milyon ka pesos, no, nga balor sang illegal nga droga, no. So ti ano ka sincero pamangkot ta gani, no, ano ka sincero ang kuan, no, ang CDEO pagi sa kay Police Lieutenant Joven Bogato nga porsigihon gid ang ining pagfalya sang kaso kay basi mabot sa nito pala tuod nga ti natribukahon nini sa media, no, ang Barangay Alhis isa man gali sa mga hukmungan sa mga drogista, ti barangay official pa tindi ni mayong example, no, para sa mga pumuluyo naton sa Barangay Alhis kag diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Amo na ni subong iya kasikat aton mga barangay official, no, nano ginagamit ang poder para nga ti hindi ka mo matandog dira, hindi ka mo ma-raid, no, hindi ka mo operate, ti ato ginadayaw ta man niya, no, ang kaisog ni Police Lieutenant Joven Bogato, amo sa diri makabanan ang nagpatigayon sa operation diri, no. So sundan naton ini, na-file ng kaso, kung na-file ang kaso may mga raids da, no, mapreso ini sila, no, kama transfer sa BGMP. Ti mga high value individual na ni sila, HBI na, no, suno sa aton nga CDEO, no. So ti
ang kapitan tiginaspeto na kapitan Donnie Del Vega do bago abot alin sa Japan kag do isolate pa ni sila kay ti nakahalawilo sila to kay Mayor Benitez kay nagpositive sa COVID. So tapos do bati ta do bago pa ni sa operati daw hindi kin maayo ang health condition subong ni Kapitan De La Vega. So tinira palabot naman ta sa mensahe to sa iya, wala sa galing nakasabat sa text kay subong man sa tawag. Pamangkot daw maayo bala ining example para sa aton nga barangay official, siyempre hindi. Paano pa naton malabot ang aton sa handom nga mangin barangay drug cleared o mangin drug cleared barangay ang barangay Alihis. I don't know kung may application ang barangay Alihis for being a drug cleared barangay sa PDEA. So i-check naton na karon iya makabarili sa ato sa nga palatuntunan. Kaya siyempre iban pagin naton nga mga balita. Kag may impormasyon karon diri sa ato sa nga palatuntunan, aton sini iya nga pag-diskusyonan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Diri man sa bahin sa ato sa nga pagpangalagan. Sige, hatag tanay pila ka mapundong pagbalik naton. Sa dede makabaran, hibalaon ta pila ka madetalye sa ato sa mga balita unahon ta report ni Bombo Ann Sindol Sorilla. Pagkatapos gilamang sini. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Balik na naman kabanan sa aton yung pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Di man sa aton sa ringa pala tuntunan. O, sige, no? So, manuktok tadi anay bla kay Sir Rolando San Juan. Siling na diri, baw, siya grabe ka man. Siya gin COVID ng mayor sa Bacolod, kabatas ka pa magambal. Kagin gabaan ang mayor, basi mabalik ang gaba sa imotoy. Siya daw GINAGO nga pagkomentar ko no. Mangkot lang ko Dili lang gid sir, no? Aklarohon ko lang ni sir sa edad mo, ginantaw ko lang imo nga profile sa FB. Ang edad mo ni sir do matyagan ko may problema kas plamatinan. Wag kambal nga nagabaan ang mayor, no? Ako niya naglakat sa Japan, nagkanto puli, dala COVID. Di mo magid nang natabo, no? Kaya naglakat sila sa Japan, pagpuli, may dala COVID. Nagpositive, siya lang positive, ambot ang paswab test ko, totoo ko nagpositive man to. Sa edad mo nga ni Sir Rolando, basi ko nagtuon sa bungol mo bla. Ambal ka lang kok nang lan mo hearing aid, no? Tapos review ada bala, no? I-screen record mo, tapos ipasa mo balik di sa amon kung ba nang kambal ko nga gabaan. Di mangkot yung pakon pila, no? Ako mamangkot si mo pilang nabaton mo sang eleksyon. Kay kamo ya gurong mabutante, klaro nga rakabaton sang eleksyon. May 2,000, may 1,500. Mo nang tandaan mo ta, no? So pabati-bati ang imo nga kuan padalapit-lapitan lunggan mo sa isa no sa radyo. Kag kon magsaga ka di iya ka pang kuan sang hate comments, no? Pwede ka ginamo na ma-report ya sa FB. No, kag basi kon ma-block pa ng imo nga Facebook, no? Kay ti ang ato dia fruitful nga discussion. Way mata diya naga-komentar gid nga naga-against kita todo-todo kay lain na iya ti aton suggest naton. Ano pwedeng moon para sa tanan tilang tawo blaw nagwaya siling ko gani kuway sa lang nilakat to sa Japan. Ang problema ng isang Lunes sa sulbar na ni. Hindi ba niya makadesign niya dayon si Vice Mayor Elcid? Ula enjoy mo lang life mo choy ha. Thank you for listening always. Mati ka man Japon di Kaya pantang mo kuligo mo santang nga pamati kaya basi matumba kang wala pilas ba. 42 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi. Check ta na si Bombo Ansido Sorilla. Ang LTFRB office daw diri sa bayan sa sudad sa Bacolod daw dayon na, no? Kagin file ini nga bill ni Congressman Greg Sataya sa House of Representatives, no? At the same time ang kuan man ang ining update, no? Pahayag ni Vice Mayor Ilsil Pamilyaran sa Kagawad tublan na dakpan no? Nga gaduso droga. So base hindi lang siya, no? Kundi damo pa makagawad. May mga kapitan ganito na balaan nga nagaduso man ko, no? Ano ka matuod ini, no? Nga may mga kapitan pa nga kagadamo pagid makagawad, no? Gali ka hindi lang matsimpuhan. Hindi magarumubos ang nadlaw. Po sa kahuluya, no?
Kung magbuning hitabo, kadakpan kay mo, kagawad kay mo ya. No, kasi hindi ni mayong kuan ano nga implo. O para sa inyo nga mapmuluyo da like sa sabay sa barangay Alihis, no diri sa bay syudad ya sa Bacolod, tibay bus niya no meaning da baklan gini sila ya, nagduhulay gini sila ya. O di la taon ta paning awayay sa kurtene kun ano matabo sini, no? Kay ti dako man ko isa mga tsansa nga bisan na muna ko tindaak na nabakla na pero ga balaliskan pag desisyon. Kung kaysa di naman ato maintindihan. Okay na sa bumbuan to. Check na to sa piya kalinya, no? Kag online session na ni gina kay ti wala sa isolation, no? Ining team sa administrasyon, no? After na positive si Mayor Alfredo Benitez. Check ta. Si Bumbuan si Dosoria sa report. Bumbuan, please come in. Bobo Pons, gin-aprobahan sa committee level sang House Committee on Transportation ining hagda nga gin-author ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Casataya ining House Bill 293, House Bill 293 nga nagatuyo sa pagtukod sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB office diri sa may siyudad sa Bacolod, lakip na sa probinsya sa Negros Occidental man, no? Kay suno gani sa pagpahayag sa aton sa Bombo Radio ni Congressman Gasataya, nagpatigayon sang regular meeting ang komitiba, no? Kaina sang aga, November 9, kung sa diin, naaprobahan ining hagna sa committee level. Sa committee level. Kaya hambal diri bombopon sa aton ni Congressman Gasataya nga nagpahayag gid sang bugos nga suporta si LTFRB OIC Engineer Riza Marie Paches sa sininga hagna sa katuyuan nga mahatag ang efficient kag ining effective nga services sa mga pumuluyo. Kaya ambal gani ni Congressman Greg Gasataya Bumbopon sa ginapasalamatan niya nga ang nakit-an man dala sang LTFRB nga kinahanglanon ang pagtukod sang sininga talatapan diri sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental, ilabi na sa ginapangatuba nga pagpanghangkat sang transport sector sa sining ginapatuman nga modernization program sang gobyerno. Kay tinaybalwan ta subong Bombo Pons, dibla? Dugay naman ni nagapanawagan ng transport group, kapila ni sila nag-rally diri sa may siyudad sa Bacolod pero kamatian sila sang LTFRB kay ti magabal ka nga LTFRB sa mga concerns na nila gani subong ang modernization, dibla? Damlag lang naibalwan naton nga nag-rally ini sila, why sila nag-rally? Naguntat biyahe ni sila tungod nga ti pangdakpon sila sang LTO o kon sang Land Transportation Office kay lakip ng LTFRB, no? Kay wala, hindi updated ang ilan nibla nga mga registration, bombopons, ang ilang mga franchise. So, concerning related sina sa ila sini nga mga panawagan subong, ginapanawagan man ganin ni Congressman Greg Gasataya ang ini nga talatapan ang LTFRB nga mag-akto bala bombopons kabudlay kung layo sila, kung ato pa sila sa tabok, kinanglanon mo pa yang magtabok bombopons nga magpa-ilo-ilo. Okay, sa dira pa na nagasulod din mga pulo fixer bala nga ina, bombopons, mga tulo transaction nga ina. So mas maayo kung kay ti iban mabudlayan magtabok amo na, so iban may mga mapati nga fixer lang da or amo sina, no? Dira nagasulod ang mga hindi maayo nga transaction. So maayo man hamba ni Congressman Greg Gasataya, although hamba niya hindi ta man napaktan kung saan ogid matukod, no? Pero bombopons at least may giho kaysa level sa komitiba na-aprobahan na, no? Pamatian tabara ang kabahin sa ato niya nga interview kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Nag-file pa sila nga bill last June 30, no? May duke na ginapanawagan sa transport sector na dapat may ara sang LTFRB office na itutang diri sa Bacolod. So we filed that bill and kaina sang aga ang Committee on Transportation, no? Ang sa kay Congressman Akop ang nagpatigayon sa hearing and ilagin aprobahan sa committee atong bill nga aton sining naging file, no? So after sina marikta na sa Committee on Appropriations and then ipasulod na sa
plenary, no? So mayo makita kiti nag-signify man sang support ang LTFRB Central Office nga may basis ang atong na bill in the sense nga may need may kinanglanon gid nga may sang opisina sang LTFRB diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Oo. Kung bali, mga ang imo lang yung projection ko, mga sad ni ayhan mapasar ni siya kag mangin kasubuan ko. Ano ka? Kumudlay magkuhan dahil matang gidan mamba kung ma-predicted bala kung hopefully at the soonest possible time, no? As I said, there is really a need for this office diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Reklamo sa transport sector sa reklamo siya. But it can only be done through legislation para may basis man ng LTFRB ang magbutang sa ilang opisina diri. Kaya especially sa current situation natin sa Bongkong, no, nga towards modernization na kita kong damo gid pala mo. Oo, amo gid nang ilang reklamo gid, no, since nagpatigayon sila sang pag-untat biyahe bala last March to kung di ko magsala, no? And then a situation ng this couple of days, no, with regards to that, no, so dako ang role sang LTFRB, no, so ang nga professor would have been better kung may-ari gid diri opisina kiti ang access bala kay tendency ang sa mga jeepney operators mabudlayan niya magpaililo, no, kung isama ng unit mo kabudlay makatuto, so tendency magita ka sang someone na maka-assist sa mo, okay na kung ang maka-profess na maka-assist, ma-assist din. But based sa ilang reklamo sa aton, there are others na wala man naka-materialize bala. So sila yung naka-apektuhan. That is why there is still a need to have this LTFRB office there is in Bacolod. Kong, bilang background, saan mo ni gani gin-file ang bill nga ni Kong? Gin-file ko June 30, no? Pag sungkod sa aton last term, ginayon ko gin-file ang iniha bill. Oo, sige. Pero Kong, mayroon ka mensahe subong sa transport sector amid sining although ginataga naman sila 2 weeks, pero sining problem ni subong Kong? Well, siguro ang aton panawagan is for LTFRB na padayon nga mag-assist kag mag-public sini sa ila. Kasi silang agency nga mag-implement sini, no? So until and unless na magtutuod address ang LTFRB sa panawagan sa transport sector, hindi gid na tarwan abi sa iban, no? Although kapila na ko nagpadala communication ang last time to ginpadala ko after nga nag-meeting bala sa office, ginpadala ko kay regional Director Osmeña sang LTFRB ang panan na concerns, no? So these are all similar concerns na ginapanawagan sa transport sector, sa atong transport sector Bris Bacolod. Okay. Ang LTFRB kapila taman ni balik-balikan pamangkot kung pwede sa butang satellite office wala sa budget may kay at least mapasar ini isa na kakasuguan bumbuan dala na sa budget every year ni kung matigayon. Correct. Kung may kasuguan siya bala bumbupon, syempre mabudgetan siya, mabutangan mo gid siya tawo kay kung mga satellite office do ka extension di pwede gid na nila marason na may budget why tawo amo sini. Pero bumbupon kun ano gidya office gidya hindi lang siya satellite talatapan gidya for Bacolod isa gid siya ka talatapan for Bacolod and Negros Occidental, so hindi na iya maka-refuse kay kasuguan gid na iya mo butangan mo gid na iya tawo dira. So mas makapaayo, no? Amo gining dugay na ginawangal bumbupon sa transport sector. That's why June bumbupons of June of 2021 gin-file na inaangahag na ni Congressman Greg Gasataya, which is ginalauman niya the soonest possible time maaktuhan gid ini siya bumbupons, no? Para sa mao kabalo naman kita tanan sa pagpahangkat sa transport sector ining problema sa transport group subong, no, ining modernization bala bumbupons, no, so nga ti ibandre bala bagid sa ila sini nga tutunlan ining modernization program, no, kag bumbupons pero
sa piyak nga bahin ti balak subong nga adlaw sesyon sa mga katapos ng sangguniang panlunsod siyudad sa Bacolod Miyerkules kada alas 3 sa hapon, sesyon na no, sang 11th Council. Susubong, despite nga may isolation, sining 8 ka mga miyembro sa sangguniang panlunsod nga nag-upod dito sa may Japan, upod sa kay Mayor Albi Benitez, no, sa pagkadto sa pungsod Japan, Abi Bombo Pons, ang return nila sang Monday, naglakat sila sang November 4. Pero nagdayon ang sesyon kay nag-online sila Bombo Pons, no? So in short, ang natabo kay nasa City Council ang those nga naka-upod dito sa Japan nag-online, ang wala Bombo Pons nga nag-present abi sa session hall, no? So meaning to say, dayon man ang sesyon sa gihapon, no, sa mga katapo iya sang sangguniang panlunsod kay mo man to ganing ginhambal sa ato ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga presiding officer kay ni Balanta since Monday si Mayor Albi Benitez naman ang alkalde kay tiari naman lang siya kumbaga work from home siya nga mayor. Si Vice ya balik naman sa turno niya sa pagka-busy alkalde, no? So ti siyang nag-preside kay ina sa session, gin-monitor man naton ina Bombo Pons and okay man why man sang problema kay ni Balanta nasanay naman ang kanini sang talikdan ng session ng City Council sang COVID mo may set up na sila for online, that is why nga ti kun hindi kaya tigayon kag maaprobahan mo lang iban abi mo online or tanan mo online, pwede ka mo ka online session lang, no? So and Bombo Pons, no, again speaking sa BC Alcalde, may mensahe lang siya sa mga barangay officials, kag hindi na sa mga barangay officials kinahambati sa mga opisyales dira mga pumuluyo man nga lesson learned maning natabo sa kay barangay Kagawad bala Bombo Pons, no, sang barangay Alihis, Babayi, Abi Flores, Bombo Pons, Babayi, Abi Flores Araneta, kaya yung middle name niya Flores Araneta, ang yung last name. Bombo Pons, nadakpan sa drug bypass operation. So, ang organisang BC Alcalde, na sa una, sa 2019, tinupdanay man ina kami, and abot ang balon, la Bombo Pons, supporter Manila, and ano lang gidya, nadakpan siya sa ginatawag nga drug bypass operation, kaya tubangon niya na. Pero hambal niya, 2019 of the 9 sila sa GP, pagka 2022 daw nag-team Asenso ni saya. Nag-team Asenso na siya, no, sa kay Mayor Albi Abi. So Bombo Pons, no, kay si Barangay Kagawad ni bala, Araneta, Abi Flores Araneta. Ano ni siya Bombo Pons, SK Kagawad, butang balon sa linyada, ano niya gidya? Lamharon pa siya into public service na ni siya Bombo Pons. SK Kagawad ka, tapos nagbarangay Kagawad, that's why damo man nakibot nga oy nano ni na involved na ini siya sa illegal nga droga. So amo nang hambal sa BC Alcalde at dapat siya mangita kaya sang tarong gidya nga trabaho. Hindi na pwede nga mag-engage sila sa illegal kay kung tarong nag-engage. naman akong Kagawad, gadaw tarong naman ang trabaho. Ati perfect tarong eh mako mo nagaserbisyo ka sa mga pumuluyo. Alihis ka para dako na nga barangay mag-15 milang guro ara na. Oo. Tapos Bombo Pons nagaserbisyo ka sa mga pumuluyo, no? Tiyambal niya. Ambal sang BC Alcalde, ano na sa aton nga sooner or later kung nagahimo ko sang illegal, kung madakpan kagid. Bombo Pons, no? So pamatiyan ta si Vice Mayor Elcid Familiaran. Kopdanay kami sini sa last election 2019 and I know her. So kung siya lessons learned, hindi ka palagyo. No, so ti kuan iya non-available. So I pity her. So kung siya for hindi lang gani siya public officials sa tanan kita ta sang kuan legitimate nga livelihood. Okay. So amo na Bombo Pons, no, kabahin na sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Although kwan pa man hindi pa man mahambal gid ma-conclude man kita nga ti amugid ng ginhimo niya kay depensahan niya man ning kaugalingon niya sa korte pero non-bailable di kay dako-dako. 1.3 million Bombo Pons nga balor sa nga suspected shabu ining nakuha sa posesyon gid mismo ni Barangay Kagawad
Abby Flores Araneta sa salakyan niya pa sa Barangay Alihis. Bumbupon sa alas 3 sa kaagahon, no? So ginoperate gid siya kay galayaw kay imo yan, nagagwa kay imo yan. Gani man kay nakibot na to gani si Barangay Kagawad bala Ebony de la Vega nga kung di ka pa witness na sa mga bumbupon, sige pa witness gid na sa Barangay Council kung sino available nga kagawad, So, man niya nakibot mo gani kami, kay ma-witness kami. Ang gin-witness sana mo, lupod namon Barangay Kagawad. So, kibot man sila. Amo na bala bumbupons, no? Tapos, alas 3 sa kaagahon, ang drug by bus operation. Tapos, dugay na ni siya nga Mascara Festival pa lang na bumbupons. Kumbaga, gina-target na siya. Gina-kissing. Oo, gina-casing na kami mga information na tayo galing may mga ginatawag na blang runner, no? Kulo kabayo na kung tawgon na bumbupon sinang runner mo tayo mo tong padaraganon pakadto pa kare tayo supply ka lang da pero this time why na runner siya na gidtong nadakpan. No, sining sige, nakaroon ng update kung na-file na sa kaso bumbuan. Yes, so bumbupon sa so far. Yeah. Kami nagpahabol. Bagada okay man mamangkot ta guti nagpa-swab test sa day Attorney Cesar Distrito. Anong result kuno to? May nagpositive to sa ila o wala? Bumbupons actually yun pamangkot naman ina kung di ba ang nagserve nila nga spokesman si Attorney Cesar Distrito. Nakadepende na lang kuno bumbupons sini sa ila nga mga kaupdanan kung ma-divulge sila plus public kung nag-positive sila or wala. Pero automatic na lang gid sila sang 7 days nga isolation. So until now wala man sa nag-admit mangkot naton. Pero si Councilor Al Victor Espino very vocal siya naghambal nga pwede na siya ganito makagwa tomorrow kay negative siya. No, negative yang iya swab. Pero iban private person kung positive okay man lang na announce gani ni Mayor Albi yung positive siya almost na man. Oo. Pero ang iban why na nag-disclose bumbupons no kung positive sila or hindi sila positive basta ma-isolate sila sa 7 ka adlaw pero kung negative kaya bumbupons makagwa ka man na basta may negative. Oo. Kasi mula na si Councilor Espino negative mo na magwa siya. Oo. Kay siya na nag-admit no. Kung negative kaya pwede ka na kalagaw. Hindi kagwa no. Why naman na problema? Basta mayara ka na sa negative result, pa rin ginapanago mo kay negatibo ka man, no? So, pero sila that's why nga Monday, maniganing balik ni Mayor Albi, kay automatic ang ma-isolate na lang sila for 7 days. Amo ring ila siniya ginhambal, no? So, bumbupons again, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo and Sindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. No, so amo na siya, no? Hindi ba yung example ini makabaran ko ako ni, no? Tebot sa part sa DLG, no? Ano ba tanong ma-sanction pag sa DLG, no? Sa kay Kagawad Abby Flores Araneta, no? Singkol pagali ni sa to. 28 anyos, no? Ang edad, no? Nga nadakpan sa isa ka bypass operation, no? So manablado kung kaisa nakuan man naton nga expect bala kita nga as a elected public official, no? As a role model, no? Bilang isa ikaw ka role model dire makabanan sa bahin sang imong barangay, no? Pitik sintas amo niya ang matabo nga madakpan kaya sa bahin sang isa ka tawag na, no? Bypass operation, no? Dibla? Ti ambot, no? Kung makatulog mo ni si Kagawad Abby. Pero kung nakibalo na siya sang madangatan niya sa dedre makabanan, sa pagsulod mo pa lang na, balo ka na. O, kapag sulod mo, sa muna nga kwerpo or organisasyon, no? Sa droga, ma-engage ka na, no? Sa illegal drugs, ako yung gambal nga ti understood na yan nila, nga ang isa nila katil, ato na to sa sementeryo.
No? Kay way sigurong kabuhi mo mo either nga matiruhan ka, patay ka, no? Kung matiruhan kang buhi ka, mapriso man Japon, no? Hospital ka, under arrest ka. Pag ayaw mo priso ka man Japon, no? Duha ka bagay. No, kung hindi ka mapriso, ang tupaan mo sementeryo. Although ligom dulong pa na diya sa Anton kung sino ining pantumba di sa mga drug personality, no? Nga maminsunar lang ganing pangalan ti daw ka kilibot man nga amo ni dayon na matabo, no? Sapwat ta na lang siya or balitaan ta na lang siya, no? Nga matiruhan na siya, patay. Ngalan pa lang ng gagwa, no? Di ba? So, dapat kwan man gin humao man ni kwan, gin paminsar, no? Ni kwan gin paminsar ni Kagawad Abi Araneta, no? Ang ining nasambit iya makabanan nga hilikoton. Way patakbalo ka anong relasyon niya sa nidri sa kay Freely Boy Aldas, no? Base kung may relasyon ni sang do ko na, no? Hindi man ta mag-confirm mo na, no? But tinga upod sila. No? Ara pa sa iya salakyan. Meaning to say, no? Kabalugin sa no? Kung anong iya sa nga madangatan, once an interest sa illegal drugs. With this kind of operation, kag siyempre daw pag musing na sang imo sa alin sa barangay Kagawad, no? Gin pasalig mo da ang mapumuluyo sa barangay Alihis, no? Halin sa eskema kabataan, no? Ang bagani ni Dr. Jose Rizal, no? Ang kabataan ay pag-asa ng bayan, no? Amo ni sila dapat, no? Kamo nga makabataan, kamo ya ang mangin pag-asa sa aton siring kwan, no? Nga susyudad sa ulihing mainadlaw. Kay kamo naman mabulo sa muni nga manghenerasyon, no? So, hasta nga nagbarangay Kagawad, from her SK Kagawad, no? Nga liderato, dira na pasalig niya ang tawo, nalimpyuhan niya ngalan niya, no? May prinsipyo sa nga mangin maayo nga leader, no? Pag edad-edad nagsaka barangay Kagawad, bagay ko SK Kagawad gani daw until ang edad mo gani daw hasta pa SK chairman na, no? Hasta 30. No, kung kagawad kaya daw ara kaya sa kwan sang una, no? Or subod applicable pa na gani, no? Ang allowed nga edad sa isa ka SK chairman until 30 years old, no? Ang kagawad daw ara sa 17 padalom. Tama na, no? So galing kay muna nag-late ang eleksyon naton, bantay kagawad to nag-30 pagpungko nila, subong pila ng edad nila. No? So, manabla, hasta nga nangin barangay Kagawad. So, dako ang papel, no? Sini ni Kagawad Abi Flores Araneta sa iya sa barangay, sa iya mga constituents sa mga puluyo, no? So, hindi man sila maghatag sa interview, no? Ipili nila nga mangin silent, no? Ila man ay adiretso, no? Tidiri ang atom lang sinada, kung gusto niya man nga depensani ang kaugalingon niya, pero galing kay sa bala sa operation nga quote in the act. Mag-bypass operation niya, may kuwanan na iya mo, no? May transaction, may turnover, no? Sang droga, no? Di ba? Ara gina niya. So recorded na. Recorded ina iya makabanan, no? Ang ina iya nga operation, no? Sang no? Sang aton iya nga mga otoridad. No? Muna ganun siling ko ginadayaw kuya, no? Si Lieutenant Jopin Mugato, ang tagpumuno sa City Drug Enforcement Unit. No? Sa syudad sa Bacolod, ipakita ta sir, bisan kapitan pa na siya, bisan konsyal pa na sa sang Bacolod, no? Bisan vice mayor, mayor, no? Kung anong klase mo posisyon na, congressman, no? Kung nagahimo sang illegal, dapat way kita sa may ginaplian diri. Pabayaan ta lang si Lieutenant Mugato nga manutisyahan niya kay damo pagid sir, no? Nabalaan man naton nga magagawad pero kabay pa nga malabutan ini sang pideya. May isa pagigani isa ka kilala man ning negosyante to, no? Ambot ko kabalo ni siya nga ang iya negosyo nga boarding house, no? Ginahimo iya nga drug den.
ginahimo nga kuloan sa supply. Ring ko nadlok no. Ang police station 1 sa station 1 isa mo, no, nga boarding house. Isa kilalang negosante na diha, no, sa Bacolod. Ang iyang boarding house ginahimo nga kwan, suluyupan ginahimo nga talabuan sa madrag adik kung kagabihon kagagahon. Ambot ko nakalabot ni sa iya, no? So, ti gina-call na attention nyo da sara, no? Ti budlay kay daw kwan bala, no? Do karapan-apan naging subong, no? Ti dumdum nila makapulisan, no? Why man yan abi nagasiling ka ti do hindi kidya magkwan, maggiho. No? Kag sa makapulisan naton, tinilang siling sir nga kung sino itong aton ninitan, kabasi kung may mapabor-pabor system ang tada, no? Kabay pa, hindi no? Kabay pa, no? So, hindi ginaton inapagimuon, no? Kay mas magakuan pagid, no? Magalala pagid ang sitwasyon umus na. No? Grabe, no? Di may mga post ini ganit di si Kagawad Aranetaw, no? Abi Flores Araneta niya. Making yourself happy is the biggest comeback ever. No? Ti ano ba kalamharon pa nga kagawad ni, no? So ti mo na bala. Hindi tagid ya tuod mapaktan, no? Kay ti sa mga istorya bala nga niya kun hipos mas budlay ya, no? Kag mas halalungan isa kipuson nga tawo, no, sang sa wakalan. No? Pero galing kay ti way man taga example kay kagawad abi ati ipuson sa kunano. Pero mo lang na bala, no? Out of delikadisa nga ginatawag. Kay mo na bala? Pag sulod mo na sa illegal nga matransaksyon like sa illegal drugs, balo ka na, no? Nagsulod ko di, anong matabo sa akon kung madakpan ko? Tinga, tanan nga adlaw, hindi na madakpan, tanan nga adlaw, inyo lang, di boynas. Maubos man ang di boynas, so di malas man sunod. No? So, mga kaabanan, no? Sa aton nga makabumbog, the same time sa aton sa ring nga mga Kasar Nation. Teryo. No, bilihemplo, ini akon sa mabagay kagawads. Kag all of the barangay officials. Mapabarangay secretary ka man, mapabarangay treasurer ka man. Hindi elected, basta tigatrabaho ka sa barangay kag nagasurvey kada sa mapuloy mo. Hindi kinamayo iya makaroon pagsulod sa transaksyon sa illegal nga droga. Kaya nga tindi lang na sa kagulingon mong kuyanan nga madulot sina, kundi sa pamilya mo. Plus na, daw na musingan man ang imahe sang barangay Elhis no? Kaya may kagawad galit na sa barangay Elhis nga nagaduso sa illegal droga, suno sa makapulisan, suno sa CDO, no? Nga sila nagidya gani ang nagapangdulong, nagapang drop off. Way tatulugay ni magsiling cooperation, no? Bisan kagahon pa niya, bisan kun ano amura ngayong nami kay ti balantayan, no? Nga kagahon dira sila gagiho, dira sila naga pag-distribuer. Di ba? So, muna bala, feeling ko dami pagintani kung ipadrag test pagin silang duwa. Kaya dapat na balaan kung positive, why na, bingo na. No? Kung positive pagin sila. So, dugay na ni sa sir na kissing, sang maskara pa ni, no? Sir Ben? Sang maskara pa ni hambal sang CDO kahapon, no? Based sa report nga kuha naton, nga gin-kissing sila. No? So galing kay because ato sa kasakuon kag daw hindi kay matimingan, kahapon sila sang kagahon nakatransaksyonan ay. Pamangkot ko sa mga opisyales sa Barangay Elhis headed by punong barangay Dio Gracias de la Vega, kap, no? Mayo bla ining example o kun hindi. Kag ano matabo sa barangay sikat ang barangay so una okay lang na sila nga daw ang kaluoy ta sang una sang ligan sinimana sa inyo sa Barangay Elhis, no? Kay dag-declare ka mo diya sang outbreak. Nag-declare ka mo rin ang makabanan, no, sang outbreak sa kaso sang kolera. Di daw kabatsag tato kaluoy da sa inyo. Karon iya makabanan sa aton sa ring nga makauturan, subong naman, ti daw nag-kusmod naman tae, no? Nubo naman pagtulog ta sa Barangay Elhis, no? Pwera lang sa mga abusador da. Kag sa mga mayo, yati okay na ya, no? Wala matay siling general agin, ina-generalize agin, wala, no? So, ang aton lang ya, no, sa dito makabanan, no, nga ti sa mga nagahimo blas hindi amo, no? So, ti daw kuha naman ta, laylo naman ta, siling ti muna gali, no? Mga barangay kagawads, no? Nga kadamo sa dito makabanan, pati sa Bacolod, na nag-ingis ka hindi lang gid ya simpo pa. Time will come
no? Munang kuno naton. Pero ti sa pila ka adlaw kon may mga kuan na di gani matabo ng relibanay ti abots na. Piho na, no? Oh, di ba? So po dapat seryosohon tayo ni, no? Ti ako ni kay Lieutenant Bugato, no? Ti awayon ta gid ni sa kuan sa katapusan gid. No, makadesisyon na gid nga mga pinahan sa but for the meantime kung file sa kaso magsulod sa reglementary period, no, matik na iya nga ti mapriso gid sila kag kung marapol ng kaso, no, marilisan sang sining ginatawag iya makabanan nga commitment order, no, kag ma-remit sila sa Bureau of Jail Management and Penology. Oras sa pong Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 14 minutos sa rakaligan sa tak ng alas 8. Sa gabi rin sa ato sa ringa palatuntunan, rin sa ato sa ringa pagpalaga. Sige, no? So, check ta si Bombo Dennis Rubica, no? Mga kabaran, no? Kwanto maning ining kampanya sa ato sa ringa mga taga-probinsya sa Negros Occidental, labi na gida sa Provincial Veterinary Office, no? So, tigudi ang Iloilo, no? Daw ginakadlokan na tusbong, no? Because ang pagdamo sang kaso sang African Swine Fever dito, ESF virus, no? Sa Iloilo sa mga baboy, no? So protektahan tagi sa Mayo. Ang aton sa nga probinsya katiyo, no? Pila na lang kadlaw, we have 46 days more to go, Pasko na. O Yuletide season na kita. Ba, ti basin ni takaon hamon magmosne. Pero hindi ka mo magkabalaka kung may nagaproduce rin sa hamon, partikular sa Talisay, gani sa kamahal-mahal man ho. Bagod lang sa kamahal to sang hamon, pilion ta na lang di ta magkaon hamon. Pilion ta lang di ta magkaon hamon kay bagod sa kamahal niya, no? Way pata kakaon sang hamon dog na blood ta sang presyo niya. Why makro sa problema? Mayari kita di ka may chicken ham na gani, no? Victorias. Pero, di makabarang balotanay kung ano nakadamo ni mga confiscar, no? Automatic, inasunog ini, kung gani, inalubong. Bombo Dennis, sa report please kami. Yes, Bombo Pons, no? Sa bayan sa Gapos, Panya, sa atong probinsya against ESF, African Swine Fever. Mas ginugtan pa Bombo Pons karon niya sa atong probinsya ang pagbantay sa atong mga airport, sa atong mga port, sa atong mga coastal barangays. Kay Bombo Pons naglabot na sa 5 ka silyo mo dito sa probinsya sa Iloilo ang may kaso karon sa ESF. No? Pumira to, 1, 2, nagtatlo, pinakalitisibong 5 na, no? Ka mga lugar sa Iloilo may kaso sa African Swine Fever. So bangod sila buong Pons sa pagbahayag ni Provincial Vet Head Dr. Plas Dalimana nga sing talikdan nga sima naka-confiscar man sila sing dugang nga mga pork products nagasulod diri sa aton nga probinsya pagi sa aton sining airport kag seaport Bombo Pons, no? May kabugusan nga 188.12 kilos o kon mga 200 ka putos ini Bombo Pons nga mga pork product kag processed pork product nga na confiscate, no? Sa Banago Port kag sa airport na tumupos sa halin ini ang sa airport nga na-confiscate halin kino sa Pampanga kag sa Banago Port na tundira halin niya sa probinsya sa Iloilo, no? Kay ti amo na mga lugar nga may ara sa kaso sa African Swine Fever kon ESF Bumpons, no? Kag klaro man diri Doktora Limana nga wala kita sang banning, no? Sa Cebu kaya ang Cebu pon sa ESF free man mo. So ang produkto naton diri pwede gyapon niya makasulod sa Cebu kay iti ESF free man gyapon. Then ang mga pork products or mga baboy nga buhi man dira or ano man nga mga byproduct na sa nga baboy halin sa Cebu pwede man gyapon diri makasulod sa aton sining probinsya, no? Basta ang origin sining mga produkto wala na naghalin sa mga probinsya nga may kaso sa ESF Bombo Pons. Actually gani may ara na sang 40 ka mga job order from the city of Bacolod ang gin-augment na diri sa aton probinsya.
no, kay sila ni bumpon sa mga bantay sa aton diri duwa ka mga puerto, no, sa Bridco Port kay Banago Port. Kay tining Bridco Port kay Banago Port is sakop sa syudad ya sa Bacolod, no. Daris naton nga mga entry port like sa Ibi Magalona. Kay Ibi Magalona tabong post may arad na airport nga managabiyaman Roro going sa Ahoy. No, tiniya partnersing province, so provincial ISF task force niya nagabantay sa Sagay, da sa Escalante, no, kag of course sa Pulupandan abi, no. Pwede magagmay nga mga port sa bumpon so wala din si mga confiscation, no. Ang halos ang confiscation is nag-implement kita sa banning da sa Bridco Port, sa Banago Port, no, kag sa aton sining airport, no, sa may syudad sang Silay. Iti damo nagamangkot bumpon konti sining mga pagban naton karon. Base balang supply naton sa mga pork products, pasimenting hamon, bote naman is bumpon sila ng ayman sing kanamaan nga makaon naman ta hamon la sa Disyembre. Paiway lang kaon namon siya, kaon namon do heblado na ko. Take on na blood sa samon, mamon lang anay ibumpon si para quite delikado, no. Pero gipasalig man dira sa aton provincial bet nga why problema kung supply sa hamon pagkabalan this coming holiday season. Bangod may ari kita diri sa probinsya sang naga-manufacture, no? Like sa Victoria's Milling, nagakuan na siya, Victoria's food process, may production na sa hamon. Dahil sa may Talisay, may isa kuan man manufacturer, sining mga cold mga kuan ay processed products nga naga-producer man sing hamon. Dahil sa Bacolod, may araman di kador mong post nga kuan man manufacture man sa hamon. Kati way problema, no? Kay within the province may ari kita dito din ang magkabalaka kay base kung sinya ba si magninit bala dali kita mo nagbuhos gina-expectar base saka-saka ang presyo, no, sa hamon this coming holiday season bumupon. So kag sunod pa kay Dr. Alimana nga sa karon niya stable gapon bumupon sa presyo naton sa karne sa baboy, no, dito sa probinsya kay ti surplus man tayo gapon bumupon mo nagabaligya kita gani sa buhi ang baboy pagwa, no, sa aton nga probinsya. Buong rumupos na nag-exist niya presyo sang baboy nagbuhi ni bakal ka mga 130 to 150 pesos per kilo maning ang presyo, no, magbaklanay sang live weight ini bumpons baklanay sang baboy maning mga presyo nga ginatag naton dire sa mga nagabakal halin sa gwa sang probinsya sa Negros Occidental. Manang iyang aging pasalig nga wala problema sa supply. Kay bastante kita sa supply, bastante kita sa production. So far iya sa baboy kay last October gani bumupons. So do kay Dr. Alimana mga 5,700 ka baboy nga buhi, no, ang aton gin shipment ship out kung kay bakal diri halin sa aton sining nga probinsya ngati bisan man kada mo sang baboy nga aton nabaligya bastante kita gyapon diri sa supply sang baboy. Magay panawagan nga ganito po sa mga LGUs bala ning may mga barangay rasing bay kay ligad tong CB Magalona bla nga ko tay may barangay to nga baboy nga karne sa baboy dito sa isa ka banwa sa Kapis, no? So mo nagibantay niya kami arabong pos iban nga mga banwa nga mga pambot bla nag-aabot pila ka mga area sa Panay, especially sa area sa Panay nga ting activate kag ginapilar sa mga punong barangay nga bantayan nila, no, ila usal Rines? Yes. Sige, pamatianta na lang si Dr. Limana. Sige, po ito na pagpapayag sa ato provincial bet. Dr. Placido Limana. Ma-transfer kami din sa communication sa imo kung hindi na mayo. Sige, Bombo Pons.
no? So ang total nga na-apprehend nato is 137 packs prohibited items no pork products, 97.12 kilos nga processed pork products, no. So a total apprehended items 128.12 kilos or 200 packs nga pork products, no. Ang packs mga tubs bala na. So halin ni sila sa Iloilo, ang iban halin sa ang sa sila airport halin sa sa Pampanga, no. So ala gid sila naghalin sa mga areas nga affected sa ASL. Sa mga gangmay nga port, since nga nag-start kita banning from Iloilo, wala pa sila sing nadakpan, no. So wala sing nagdala, especially sa Idi Magalona kag sa mga ara sa sa mga Sagay, Pulsulante, Pulupandan, San Carlos, wala kita record. Karoon, ang ginadakop nato, raw meat, raw pork, and mga dilata. Ang affected areas, nadakop man nato. No? Kay ara sa ordinance, wala exemption. Basta may pork. Ang Cebu hindi covered, no? Ang Cebu hindi ko. Mga hams, nga halin sa ang si Cagayan de Oro is halideman. Ang ato na balantayan mo. So before, ang ato ginabantayan lang ang saruro kag ang direct nga from Luzon, no, nga barko. This time, ang fast craft, Banago, kag ang ruro ginabantayan na naton. So very helpful gid kag dako gid nga advantage nga ara ang Bacolod City. Kay nag-augment sila 40 ka job orders kag subong ang pulis nga upod naton is 4 sa Banago, 6 sa Bridco na. Sila city. So iya sang city na nga government, no. So ang nag-ara apprehend sang mga product tapos ma-open ginaton ang mga karga nila, no? So nakita naton nga even mga single pork products nga naka sa tabs, mga sudan bala nila na mga adobo, chorizo, tosino na. So kadamo sang aton na apprehend. Now naghatag na kita mga gamay nga tikita nga kung magkuha sa tickets sa mga fast craft na ilakip tong tikita nga nagapahanon doon nga we are not accepting or we are prohibiting sang entry sa mga pork products here in Negros Occidental. Okay, Bobo Renes. Yes, mo tong pagpayag ni Provincial Vet Doktora sa Plaza da Lima na bombo pa. So, expecting ko sa Disyembre. Kasi kung maghuhutot-hutot bantayan na, kasi kung may mapalusot na magdala sa mga pork products, pasulong sa atong probinsya, gikan sa mga lugar nga may kaso sang African swine fever. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos sa nakaligan sa taktang alas 8 sa gabi. Muna nga ito na halalungan, no? Kaya sa Sariolitide season, no, damo gining demand ya sang baboy diri sa aton, no, kay mostly sa ginahanda naton, especially kon Noche Buena kag Medianoche kag mga Christmas celebrations may mga Christmas celebrations na kita, no, kag mga Christmas party, ti aragid present ang baboy and there any kind of menu, no, kag isa ng pinakapaborito man sang lalata, lechon. Damo naman makuluoy ng mga baboy magkalamatay ni, no? Pero tinggalin kitigin-tuga sila yung muna sila, no? Ngati purpose nila amugid man na. Although may nagapet man subong isang baboy, no? Pasulod din sa balay nigid nila, no? Sige, anyway, no? So kampanya sa ASF, no? Dapat maprotektahan tagidi ang probinsya sa Negros Occidental kay may kita diri sang ginatawag nga 9 billion pesos nga swine industry. Sina mga backyard pa, no, nga ti mo lang nagabuhi, no, sa ekonomiya sa probinsya sa Negros Occidental.
Pagbalik naton, kasi malabot naton LTFRB Regional Director Richard Osmeña, no? Ma-interview kita sa kay Sir Diego Malacad. Kung malabutan ta, kami report pa si Bombo Cherry Santillan sa patrol. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kayban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa Nga pagpalaga, 38 minutos sa kaligid sa takna kalas 8 sa gabi sa aton sa nga palatuntunan. Sige, balikan naton si Mr. Diego Malacad. Ari na sa undok naman nga, no? So in relation ni Japon sa sining nagkaranabo nga issues sa balin sang Lunes. No, kag after sa mga negotiation nga nakabalik na sila biyahe sa Martes ang hapon. Pero iban daw subong adlaw nagsugod, pero kita antay na malaka man Japon, no? Anong natabo man, no? Check tabi ni sa undok yako na 100% man sa nagbalik, no? Sir Diego, may gabi sa mo sir, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Ponce, good evening sa ating mga listener, no? Sa mga driver, sa mga pasayang may gabi. Yes sir, o mamangkot lang ta sir, sa part sang undok or members sang undok, nga mga traditional jeepneys sa Bacolod, pila ka porsyento na balik biyahe sir, since may negosasyon yesterday afternoon, Sir Diego? Well, bumukos sa ko agad sila magbalik kinangay sila lang kay duha ka wala income. So, nagkuan gid, nag-swing gid pero ang pasahero naton limited man na Japon. At sige, at least nakabugas-bugas ang mga gabi aton mga rider. Oo, kay ti ko magtambay why man abisang palabuton basta maghapon, ano? Gani. Okay. Sir, sa siri ka negosasyon, anong imong reaksyon sa inidre sa sulod sa duha ka semana nga pasugtan ka mo magbiyahe kay basi pagkaabot sa pizza 22, no? Another naman nga gamo, kay basi mas malala pagid ang gamo sini, no? So kay may ara to proposal nga ti mag-register ka mo sa pamiyembros, no? Sa cooperative, ano kada kong porsyento or willingness ninyo, no? Nga mag-pamember sini until November 22. Well, una ginapasalamatan ang initiative ni acting Mayor Elsie Familia. At least nakadihon sa isa ka immediate nga solusyon. Sa iya pasalamat kita, no. Pero particular sa proposal nga 2 weeks, inang kumbaan ako. Nakumbaan kami, nag-meeting kami sa mga grupo. Kaya kalain nga may lain nga senaryo ang Bacolod sa bugos nga Pilipinas. Kaya kung lang taon nimo ang amon nga provisionary authority, supposed to be ma-end siya March 2023. Ginakilala ta na kaya rin na sa central office nga panawagan. So kung hindi gid man na siya ma-materialize tungod niyang iban the confused na ang amon tani nangambal nila nga motu proprio nga automatic renewed na kami, masubmit na lang kami sa mga papilis na required nila. So karon nagkataon, nagkataon kami sa opisina sa LTFRB last July, no, after sang pagpungko ni Mayor Albi, hindi na kami pagbatunon. Kasi niya ang moto proprio para lang na iya sa mga willing mag-co-op kag mag-korporasyon. That's why nagkadtugi kita sa Central Office sa Manila kay dala naton dito master list sa tanan nga wala ma-renewed kay kalaw ay bala sa mata sang tao nga sa bilog na Pilipinas dili lang niya ang almost 99% nga wala ma-renew ang iyang registration sa LTO. Tingala dito ang Central Office kaya nga amon na kay wala man kami order nga i-isolate ang Bacolod. Kag wala man sa marching order nga hindi pa i-akomodahon. So nagambal din sila, nagtawag sila pupuli ko nga kung may under oath nakita dito nga mo na nagkakatabo, nagambal sila nga wala to nanay kay ma-meeting ang board. Pagpuli na kundere, nagulog pag isang board resolution nga after sang March 2023 extended ang tanan nga PUB 2 years, what's going on, malapse na siya is March 2025. So, kung pamangkot nato ng regional office, nga wala pa kami nakabaton. That's why nagpangita-kita ni Diyos, nga matagaan sila kopya. Hindi nila pag-recognize kaya gusto nila mahimo gid sa korporasyon kag co-op. So, karon kung ibalik mo na siya bumupons para para sa aton mga tagpalamati, no? Ang tanan tadi nga ruta, napanagihan na sa mga co-op kag corpo. Ang inabalang 1,000
I think the 1,096 na nagdigad gali kay may duha nga ruta nga from Sigasco to NGC Gindugang kag ang from Reclamation pakadto dito sa northbound. The 1,099 na tanan ang ginhatag nila nga rasyon. So diin kami ma-apply. Diin kami ma-apply kay ginapanagiahan na sa mga nagaluntad. Ang operator sa Alihis ginhapaan niya na ang bata kag ang Mandalagan. Hasta ang operator sa Irorico ginhapaan niya ng Santa Fe kag ang Punta Taytay kag ang iban pa nga mga ruta to. Dito man kat mga itipar, diin kami ni ma-apply. Din kami ma-apply kay nga mo niya rutahan dumanan, may ruta kami nga Santa Fe, may ruta kami nga Sumag, may ruta kami nga Magsungay. Kaya wala na kamo. Hindi na kami mag-entertain sa inyo. Kaya wala na kamo dingalan. Amo na nagkanto kami kay Mayor Albi, insulate ni Mayor Albi. Biyahe lang kamo anay, kaya resolve nato ng problema, tawagan nato si Secretary Bautista para mabalaan sa DOTR nga amo ni nagkatabo nga may isolation kay ang ato dito tani bumuponds out of 3,887 kung gusto nila mag-modernize duwa unta ka klase mo may ara nga modernize nga aircon kaya ara may modernize nga non-aircon para sa nagkatabo bala sa Manila nga ang tao may freedom of choice bala nga kung may dala ko nga ginamos dito ko sa non-aircon kikilaway man namin sa kaya so ilain niyang ila sa pagdialog na nagambal man na ang direktor kag niya nga legal counsel na hindi ka mo pwede dakpon kay wala pa sang ang term sila wala pa sang mandato nga halin sa central office nga pandakpon kamo natigala kami niya sa Domingo may ginuglog ang ang public information office nga pandakpon kami bubupon sir. So nabatian ko na ni kadwa ko na last interview to Monday subong bali ang inyo na yan uyatan document ini nga halin gid sa central office nga tagaan kamo ana isang leeway nga makabiyahe until March 2023. Yes. Dito giniya. Dito giniya sa central office. Verbal or may document kamo sini? Oo, may sulat kami nga formal nga gindulong kung ito sa opisina sa central office kin receive nila. Hindi nagsulat sila balik dire. Nanawag pagit sila kag nagulog sang board resolution. Okay. Kasi kung ang communication halin lang to central office kapag kadto sa inyo. Why na nag-agi sa region? That's why basi ang region way kabalo. No, kaya man sa website nila kag tanan nga mga regional director gin-advisean man. Harap man na sila nga sa ilang gid lang ang website gid sa LT para bisan kamo pwede niyo na ma-check. So, okay, sige. Sa mo nang problema karon no nga saling mo sa negosasyon kahapon nga ma-apply na sa modernization program ano si tisiling mo paano kung mika-apply ka naubos na ang tanan nga ruta sa isa ka libo na ruta kwagi abi ko anay kun mandalagan lang ang operator ang makwa tapos bata man hindi nga kun dito kaya sa Alihis kwaon mo ya ang mandalagan kag bata hindi kaya ang i-apply sila to subjective man ni Bombopons protest inablago ang ako niya kung sino itong gin-screen nila nga daw mahamot-hamot sila daw mo lang lagi natagaan ti kalaway man na nga actually kilala nyo man na ang tagiya sa isa kadako na nga korporasyon daw may isa man na ganit ka registration daw may duwa na sa registration pero wala niya labot no ang natigalaan talaga nahapaan niya ang pila karuta sunod tani ang Santa Fe nahapaan niya pang Irorico nahapaan niya pa na ang San Dionisio nahapaan niya pang Punta Taytay ang Sumag kasi ko hindi niya patas ang mga daw nangakig man to si Mayor Albi kaya dapat ani ang nagaluntad amo na siya ang ma-replace lang bala sa modern jet correct lang so wala na nagkatabo mo pons okay meaning to say ano ma-expect naton sa inyo grupo like sa Ondok no why na sa may matabo ng application amo niya sige kami apply bisan halin sa pagdala na mo to sulat sige kami ongoing nga among communication sa central office and then gahatag man sila mga impormasyon nga hindi ka mo maguri kasi naman ko sila gani sining ang duwa ka semana siya kay sino na order sir kaya wala ba niya order ang central office ang duwa ka semana sir ang namin ko why sa may matabo ma-apply ka mo for sa cooperative am nang ginanamin ko kay kung LTFRB lang pamatian why na gid phase out na gid kuno ang mga traditional jeepney mo ano may chance ay maka-apply ka mo sa cooperative for 2 weeks? May co-op na kami, may korpo man kami. Dito kami ang korporasyon kag co-op. Dali kaya ang ilay ginapili. Amo lang na nga mga korporasyon kag co-op kay disqualified. No kami kay
Hindi kami kapasar, dasan sa screening. Ano yung silaw ang nakapasar? Anong ila kapasidad namon? Ila gani nangarkila lang sila yung mga girahe. Amon niya may amon kami gani. Ang ila gani mga piki, ila mga dokumento, mga vulcanizing nila gani, ginarintahan na nila. Amon niya gani, uregi niya nga pamakal. Galing ito, ambot ko na init gid sila sa amon bubupons. Amo na isang problema da, no? So anyway, may mani at least na-brought out mo ini kay labuton gid din namon sir, no? Ang LTFRB. Kay LTFRB man nagapamaton sa application niyo, ha? Oo, pero may ara na sa daw screening committee nga composed of different line agency. Kay under ni sila tanan sa DOTR mo ang inang sa buot namon kay doka init nila niya sa among grupo ang Stone Tribakda kag ang Undok. Do gina-isolate kami nila, gitagaan niya opportunity ng mga dagko nga kumpanya. Okay, sige. Now, so, ano ang inyo ma-expectar by Monday kay ma-report si Mayor Albi sa iya sining opisina? Mag-gather man kamo Japon dito para nga makikapag-dialogo sa ila? O pod sa chairman sa Committee on Transportation, Sir Jigo? Well, sampaw-sampaw na nadang sulat na to, no? Why lang maakomodar ni Consial Dindo Ramos. Ni Consial Alice Pino. Masulatan another pang-reiterate na atong position paper and nagtingwagi kami nga may legal personality kita para makilala kita, no? Nagpa-register sa second nagawal kita sa mayor's permit para makilala nila nga willing kita mag-abide sa kung anong gusto nila. Hindi lang kami bala pag-presuron sa hindi namon gusto kay ang pag-insindi natin ang public utility vehicle is owned by the public. Hindi wala niya privatization. Kung pilitan mo kami nga mag-privatize, pilitan kami nga mag-end sa amon nga livelihood sa pag-abot sa March 2023. Okay, no? So may ari magali sir kamo kuno sansa, kung hindi kamo ma-register ang inyong nga kooperatiba, ang grupo ninyo, pwede kamo kuno ka-apply driver sa mga nakakuha na sang sang franchise nga modernized jeepney. So, hindi kami pwede mag-avail sa plate management kaya out of 3,887, may mga driver na sila. May mga driver na sila. So, ang ginakomodar sa buong kabay, out of 3,887 is also 1,096. So, may araw na sila eh. Ginpatay mo ang katunga mo, paano mag-apply ang katunga kaya hindi na kamuda mag-igo. Do, nagkuha ka lang bala ang kinalanon sa Bacolod, do 5 kagantang. So, nagkuha ka lang 1 kagantangan, hindi mo ibutang 4 kagantangan, mo na bilang pamangkot. So, thing to say, di problema gini. So, pwede tala ma-expand to, Jutay, imong silingati, ginakulbaan ka mo for 2 weeks, nga aman, sir? Wala na yan sa konstitusyon. Even sa mass media, kaya under man tatanan sa Congressional House of Representatives the House of Senate, magkatag na iya prangkisa, tag 5 years na iya. Even ang radio station, ginatagaan na, even mga sementeryo, kag mga cell site, ginatagaan na, may kontrata na, may dokumento, iniya, sabihin siya nagaling ang 2 weeks. Kag sino ang main proponent sila kay kinalain pa subong si Vice Mayor nga ginimo siya balang tapalan kasi ning problema subong in hoping maintindihan man ni Mayor Albi sa pag-abot niya nga may amo na nga problema. Di kay na COVID to sa wrong timing gid anyway. Sige lang Sir Diego, at least na kuha taliwat ang inyong side, no? So may matugin peaceful man to kahapon ang pagtelefon ninyo sa government center. Thank you sir, kag mayong gabi. Sige, bumubos, mayong gabi Bacolod, mayong gabi Negros. Okay, Mr. Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers Operator Center kon Ondok. Ginakulbaan na kuno sila sa sulod sa 2 semana. No, kahit sa lingyati, why gid may mo mapuhay gini kami kagati mano kami sini. Pero may duwa pa may kwan pa, no? Sa Lunes ma-report pa si Mayor Benitez. Sa time natin mabalaan tagin ko ang mangin solusyon, no? Mandiri sa City of Bacolod bilang amay, no? Sa syudad sa Bacolod langan mga pabayaan mo ni silang mga drivers ni kag mga utod naton nga ti mawadaan sa Prangabuyan. Alangan pagtabugon mo ni sila to sa Iloilo. Hindi mo na pwede kay ti direya sa Negros Occidental syudad sa Bacolod ang ilang mga propiedad kag Palangabuyan. 50 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa alas 8 sa gabi check na report sang patrol. Bombo Cherry Grace sa Santillan, no? Dari sa ato sa pagpalagan update kita to sa Barangay Kagawad nga nadakpan sa bypass operation. Sang Sidiyo na pasakaan na kaso. Oy, by the way lang tono daw dako gyud pasalamat sang taxi operator sa Negros Occidental sa 2 ka adlaw nga wala biyahe man traditional jeepney. Dako man ang income nila kuno. Oy, ma tricycle ka salida naman, oh.
sa mga national highway, no? So, ara pang bitaw na to na with Major Jun Ziliban. Sa naman report sa patrol, Bombo Cherry, sa report please come in. Yes, Bombo Post, nakabulig-bulig sa iba nga taxi drivers ang pag-untat biyahe sa traditional jeepney sa Lunes kag Martes nga adlaw. So, nangabay pa gani siya traffic ako ng Taxi Operators of Negros Occidental nga president siya Mario Eusebio nga mangdakop kuno tani ang LTO kag LTFRB kay para man magdugang-dugang ang pasahero sa mga taxi. Batuno na lang kuno Bombo-Post kay ang sa transport domination may modernization gidya nga programa nga ginatawag. Pareho man sa ilang na eksperyensyahan ang mga dugay o kun mga kinaraan nga taxi ginamat-amat man na face out ka ginpang islan sa mga bag-o nga taxi sa dalanon. Amo man dapat sa jeep Bombo-Post. So dapat i-embrace gid ang pag-evolve bala sa mga transportation diri sa syudad sa Bacolod kundi sa diri man sa bilog nga pungsod sa Pilipinas kay part man na sa modernization although miski damo na apektuhan pareho sa taxi kag sa jeepney sa pagsugod gid biyahe sa modernization o kanang modernized jeepney na apektuhan maning taxi mo kay syempre ang modernization o kanang modernized jeepney daan aircon man kag mas less amplity kumpara sa taxi. So wala man choice. Kung gusto mo magbiyahe, ilis gid unit para man mabuhi-buhi man kag sige-sige Japon biyahe sa dalanon. So amo na Bombo-Post ng pareho sa taxi sang una nag-ask man sila o kung naghingyo man sila sa konsiderasyon na sa 2 ka tuig para enough man makasupot-supot kaya syempre ang pag-ilis o kanang pagbag-o sa mga transportation national issue ina kag kung ginlantaw pa nila kung hindi magsunod ang Manila sa pag-modernize syempre andiri sa syudad sa Bacolod kuno hindi man ilis kay syempre national issues natin dapat damay-damay ang tanan nga mga drivers o kon operators sa mga public utility vehicle o kon na jeepney. So amo na Bombo-Post naghingyo man siya kung ano ang dapat i-comply na lang kaya syempre hindi man siya kuno against sa mga jeepney operator and driver pero need i-comply ang mga tanan-tanan nga dokumento kag kung ano ang mga naistoryahan sa mga drivers kag driver operators kag mga iban pa nga mga may authority sa ining problema kag syempre man sila gahambal man ang mga taxi nga nadugang-dugangan man ilang income sa pagunta da biyahe sa traditional jeepney sa 2 ka adlaw pero amo na Bombo-Post ilang tawon pag nila sa after bala sang 15 days nga pag sige-sige biyahe sa traditional jeepney kag kung mag-stop magid ang biyahe sa traditional jeepney after 15 days base makabawi-bawi man sila biyahe o kanang income sa mga taxi drivers. So Bombo-Post yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Mario Eusebio presidente sang Tono. Nakabulit-bulit din man guro kay tingkiban sa taxi pero daw mo man ka o kadali ka lang man na instantaneous man lang to digay balik no tani kon gapangabay kami na tani nga man kasi mapilitan ang iba na pasahero magsakay sa taxi kasi do man lang do temporary man lang to actually kapag kabalo namon sina syempre modernization sa jeepney mo no so sa tanan nga transport tanan nga transport denomination may modernization program sa taxi ongoing na dugay na kami nga that's why makita mo nga halos may mga bagong unit sa dalan kay part na sa modernization man sa taxi so amo man na sa jeep so kung sano pati as part na nga ma-evolve na later on nga ma-modernize which ang form of transport sa jeepney subong that's why kung sa amon party kung sano pati ila naman na nga part man nga mag-modernize no do time naman giguro mag-modernize although nga tamo mapektuhan do amo gid na kasi sa amon amo man na damo man kami mga sanakyan nga hindi nakadalagan kasi may limit na siya sila 13 years lang ang validity isang sanakyan sa taxi so why kami choice kung gusto mo mag-venture po na magsigid sa service ng taxi
ilis ka unit 30% subong sa amon budlay man na kasi since pandemic hindi kami ang amon subong nga boundary nubo katama so budlay kami makabatak bala kung magbakal kami bago nga salakyan so mas prefer namon ang daan nga mga unit ng anay nag-ask man kami consideration gin-extend man ang mga units 1-2 years enough lang makasupot-supot kami kag magbalik-balik man na jutay ang income bala namon as before although hindi gid man siya. So basically amo man ginatanaw namon sa parts ng jeepney amo man na. So ang aton nga riding public may right man sila balangan dumagi isang bag-o nga mga salakyan especially nga it's a national issue ang hindi lang gid namon dira nga maintindihan kay ang like sa amon siling modernization, it's a national issue. So tanan ka Manila, kung wala nagsunod ang Manila, kami hindi man kami magsunod. Pero since nagsunod ang Manila, Cebu and Iloilo for example, is a national issue. Sunod din kami. So the same na sa jeepney. Kung magsunod ang iban, since it's a national na so wala mahimo. So hindi pwede nga ma-left out ang Bacolod kay tungod nga damo mapiktuhan. Sa tanan areas, mapiktuhan man tanan mo, pero yet they have to comply. So, diri sa aton, we're not man against mga jeepney drivers or operators, pero amo na lang namin ko nga dapat pa-comply lang tanan sa in behalf sa service. Kasi it's a national issue, it's ang plano sa gobyerno nga ma-modernize. Kung hindi wala kami mo, you have to back out sa inaang industry. Kung tanawon mo. So, Bombo Pons, ang mga traditional jeepney, ma-comply na lang sa mga kinanlano nila nga i-comply sa mga prangkisa nila kag kung ano man ang inistoryahan nila, Bombo Pons. Okay. Nanatabo to kay Kagawad Abi Flores Araneta na pala na kaso? Yes, Bombo Pons, na-file na ang kaso. So, Republic Act 9165, kung na may violation nga, Section 5 and Section 11 kay Abi Araneta na Bombo Pons. Samtang ang iya naman niya nga upod nga si Frely Boy Aldas na Republic Act 9165 na violation of Section 11. So, possession, ginisang illegal nga droga, Bombo Pons, ang ipagasaka sa ilang nga kaso. Oo. So Bombo Pons, yari bala pamatian naton ang pahayag, malipot nga pahayag gikan kay Police Lieutenant Joven Mogato, head sang City Drug Enforcement Unit. Subok mo napile na ang kaso sa duwangan violation sang Section 11 sa kay Abi Araneta kag Section 11 sa kay Frely Boy Aldas. Ara sila sa kwan sa backup 7. Na-deny man nila, pero may mga proseso pa man kita. Wala naman yung drug test kay yung aton yung file hindi man to using Section 5 pagbalik yan. Posisyon. Okay. So, Bombo Pons, ang kaso nga pagkasaka of illegal drugs, kuha na sa, non-billable na? Yes, Bombo Pons, possession of illegal drugs kag pagbaligya sa illegal nga droga ang pagatubangon. Station 7 sila, so priso subong. Hindi kini sila maghatag sang interview? So, Bombo Pons, tingwaan man nga makakuhaan sila sang pahayag, pero hindi sila Bombo Pons, kaya syempre ginapanginwala Manila nga ila to ang illegal nga droga. Tiyan mo naman lang na subong, pa-wise-wise naman lang na subong, kumadakpan, manginwala. Yes, tsakto, get Bombo Pons, pero syempre hindi man namang dakop aton mga otoridad kung wala sing ebidensya kag kung wala ina sila gin-monitor, Bombo Pons. Sige, ilaban na nga, bagay, natapos why pa ni matapos silang file, pero damo pa ni, may mga request pa ni for investigation, Bobo Cherry, kag i-present pa ni sa fiscal ang subject, kag kuan pa ni, interrogate pre sa fiscal ang mga kapulisan ko balati tuod gini ang inoperasyon plante damo pata mga balatayan da hasta nga makuha ni sila marimit sa BJMP. Yes, Bombo Pons, damo pagid ni pag-aagyan sa korte kung ang gapang wala sila pamatud-an lang nila, Bombo Pons. Okay, sige. Salamat gid Patrol Bombo Cherry. Yes, Bombo Pons, report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo.
Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Ang report sa patuloy makabanan sa ato sa ligang pagpalagad. Di na pasakaan na kaso. Yung duwa nadakpan sa Martes ang kaagahon. Dito yung makabanan sa bahin sang Barangay Alhistory sa bay syudad sang Bacolod. 3 minutos sa kaligas sa takna alas 9 sa ato sa ring trivia. Dire na kita makabanan sa saring matinion aton kilalahon ang mga ginakabig nga legends sa hampang football sa Pele kag Diego Maradona. Sa patag sang hampang football sa bugos nga kalibutan, indi gid balipatan ang mga ngalan ng Pele kag Diego Maradona, ang ginakabig nga two of the greatest players of all time. No? So una kita sa dili sa kay Pele nga matutod nga kompleto pangalan mo sa Edison Arantes do Nascimento. Si Pele gideklarar bilang FIFA Player of the Century, ng athlete of the country sa International Olympic Committee, World Player of the Century sa International Federation of Football History and Statistics, kagin kilala man na sa Guinness World Record ang iyan himo nga 1,279 goals sa 1,363 kabahampang kalakip na ang mga friendlies. Si Pele ang nagapangilaron sa karon sa 82 anyos kag tumandok sang Brazil nga nagsugod sa iyang football career sa 1953 sa Brazilian Football Club nga Bauru. Tub-tub nga naging miyembro siya sa national team nga Brazil sa ilang pungsod sa 1957 tub-tub 1971. Sabay naman sa iyang international career, si Pele ang nakadaog na sa makatato ka beses sa FIFA World Cup sa 1958, 1962 kag 1970. Ang duwa ka mga football team sa Tony Pele ang ginampangan mo ang Santos kag New York Cosmos. Sa Brazilian Sports Club nga ginatawag Santos, diri niya tanan na angkon ang kadalagaan kag kampeonato sa bahin sang FIFA World Cup. No? So si sang ulihi, no? Ining si Pele, no? Sa FIFA World Cup. Oy, nakabalo ba kamo nga si Pele ang nakabig man bilang national hero sa pungsod Brazil bangod sang dako sa nga kontribusyon sa patag sa hampang football kanangin worldwide ambassador for football. Samtang kon ang taga Brazil ang may ginapagbalman nga Pele, ang taga Argentina naman ang may ginatibong man nga ila greatest player nga si Diego Maradona. Si Maradona naging miyembro sa ila national team sumugod sang 1977 tub-tub 1994. Si Maradona ginatawag sa famous nga hayo nga LPB de Oro o kuna the Golden Boy ang naging asset sa iyang ginpang-entrahan nga team sa kalkip na diri sang ulihi ang nagretero na sa Sampang. Naging coach siya sa Barcelona kag ang national football team. Sang ulihi na musingan ang ngalan ni Maradona sa tong naging addict siya sa ginadublian nga droga nga cocaine. Si Diego Maradona ang nagtaliwan sa itong nagligad nga 2 ka tuig Nobyembre 25, tuig 2020 sa edad nga 60 anyos. Inibagod sa cardiac arrest. Samtang sa Pele ang tub-tub karon ang buhi pa kag nagapangidaron sang 82 anyos. Ang masikat nga football player santo nga sanay Pele kag sang Brazil kag Maradona sa Argentina, they are regarded as two of the greatest players of all time and labeled as the greatest by FIFA. 5 minutos sa kaligad sa tagna alas 9. Sa gabi sa ato sa ring nga pala tuntunan. No? So standby na kamo sa Santos nga Rosario. Alang tiyempo na to, no? Inyo lagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa paboda pagpamati para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton,
ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Nagimaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakari pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong manakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19.
Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free.
we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.